Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa Udtudri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Hulyo 8, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa mga nagapauna dalakuan nga mga balita, posibilidad nga trabahador or trabahador sa Champion Builders ang nagpatay sa foreman na ginadudahan sa engineer. Posible ayhan inside job. Insulod si foreman kay nahimaluan nga ang kwarta ara sa iya. Sa dugang pa nga mga balita, sospek sa pagpatay sa foreman hindi taga Barangay Benedicto, kundi pangayaw. Sa pihak nga bahin na Mayor Jerry P. Treñas, nagapati nga ginapolitika ini, kaangot sa pagpasaka sa kaso sa iya ni Mr. Nerio Lujan. Samtang sa lugang pang mga balita, Mandurriao PNP na tumod na ang lone gunman nga nagtiro patay sa India National. Motibo, posible may kangtanan sa negosyo. Samtang Iloilo Province sa target nga mangin malnutrition free. Kag hibalon man naton karon ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon direktamente sa Cebu City nga kung saan ginahiwat sa karon or pati gayunon ang palarong pambansa 2024. Muni madal kuwar mga balita isus kag impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Update naton imbukada sini iyang report. May kang tanan sa sining nasapuan nga foreman nga wala na sang kabuhi kag mayara sang pilas dugoon kag may mga pilas nga ginapatihan tugas sang matalom nga hinaniban. Ginalantaw man sa aton sini mga kapulisan ang pagpangawat. Pero sandig diri banwa sa engineer sang Champion Builders. Iya sini nga ginadudahan nga ba si trabahador man dira kag kaupod man lang ni foreman ang nagaigo sini sa iya. I-check naton ina sa aton sini nga Bombo Patrol with the Bombo Marisol Binyas. Latest update karon sa sining pagkasapo nga way na sang kabuhi kag dugon nga trabahador sa distrito iya sang Haro Bombosol. Sa report, please come in. Ginadudahan diri sa Bombo Chams ang engineers sang Champion Builders nga posible isa ka inside job kag posible isa no sa mga construction workers sa ila sini nga ginaobra nga proyekto ang nagluthang o nagpatay diri sa isa ka foreman nga nasapuan gani nga wala na sa kabuhi sa sulod sang bodega sang ila ginaobrahan diri sa may Barangay Benedicto, Haro, Iloilo City. Ang nasapuan diri patay amo si Mr. Froilan Bernas, 63 ang pangidaron, residente inisyal diri sa may Barangay Suok, Arevalo, Iloilo City. Kag malapit no 13 katuig na nga naga-foreman man sa among construction company. Sang natigayon naton nga ma-interview diri si Engineer Judy Himoto, ang engineer sang Champion Builders nga ila na obrahan. Bali ulihi sini nga nakaistorya si Mr. Bernas sang Huwebes nga adlaw sa diin istorya niya ini nga mapasibu ini kuno anay siya kay tiin natugyan niya nga bantayan ining mga nagaulobra sa ilang ginaobra diri nga multi-purpose building sa mga barangay sa diin isa pagid sa mga gina-remind man gani diri ni Engineer Himoto nga magpa-check up na ining si Mr. Bernas bangod man sa ginasuperer sini nga ubo abi kagapo kag pag-remind man sini sa iya nga hindi pagtipiron ang kaugalingon kay usually kita niya ini nga ang ginakaon ng diri abi ni Mr. Bernas ining paho kag isda kag sa ulihi sini nga pagpamangkot man gani kung nakapadala ini siya ginpakita diri ni Mr. Bernas nga may 10,000 ini siya nga ginpadala
ginpadalaan pero wala pa nahibaluan o kung wala pa natungod kung sino ining persona nga ginpadalaan ni Mr. Bernas. Tatlo kasi man ang nagligad. Kag sa subong Bambucham, isa sa mga ginapanglantaw diri o kung ginadudahan gani ni Mr. Bernas nga posible isa man sa mga tinawo nila. Ni Engineer Guro. O kung ni engineer isa sa mga tinawo nila nga nagaobra man diri sa multi-purpose building ang posible isa sa mga person of interest bangod isa sa mga palaligban subong nga kung paano abi nabalaan sang suspect o kung mismo tao no nga nagsulod abi diri sa may bodega ining pertahan o kung plastada sang higot bala sang pertahan bangod nakapadlak ini siya kag sa sulod ining higot nga ginpatsuni ang ginobra diri sang person of interest o kung suspect diri Bambucham ang ginpalibot nga ini kag ginpasuot ining padlak bala sa may buho man para magutrab ining higot kag didto natigayon no nga masulod abi ini kag naplastar didto ang lawas ni Mr. Bernas nga daw naka-half ini siya nga higda may pila sa dughan may pila sa iya nga kamot kag may tabon ini sa iya nga itsura kag subong padayon no ang investigation kag wala gid ginadula diri ni Engineer Himoto nga paimbestigaran man ang mga nagaulubra diri sa ilang ginaobra nga proyekto diri sa may barangay Benedicto. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton nang interview kay kay Engineer Judy Himoto. Bal ko siya, nakapadala ka mang kwartak. Oo, ipakita niya sa akon ang iyang ka-cellphone nga may 10K siya nga ginpadala. Sa lingon, ang kasunahan niya kung gamay man ang gasto niya, kung mga kulang-kulang 5 mil, mga 5 mil semana, kaya may overtime kami mo. Kasi kung magasto yan sa kalibo, but sila may 4,000 pa siya every week. Yung 4,000 times 3, kung sakto akon nga kuan, times 12. But sila ang kasunahan niya, more than 10K. Bal ko kung why di siya nag-aagi, paano abis ang tao di sa kilid na balaan nga wala sa upot nga puli ako kay Domingo na puli care ko ni upod gida. Pero wala ka man di may nadula or Diri sa akon wala actually diri nga seksyon may nakasulod-sulod sa amon may one time gani nga ang amon nga tao da nga panday. Moto nga sila cellphone. That's why nga gibabutangan ko ni pertahan no. Yung butangan pertahan nga kun may isa na nagdara si Mr. hindi nag-isa lang sa da kay siya sa nakatulog may folding bed siya may upod na siya da ugaling na puli. So engineer may foul play din nga nagkapatid. Sa akon siguro basi semi inside diablo o well nakabalo o ang tao nga nakabalo nabalaan niya nga isa lang si Foreman kay may duwa siya da kaupod sa likod yung kilid niya. Nga sa ulado Rodi Yes. Paano niya nabalaan nga way tumaangot sa likod kay kadina na mo kingulot trabra ang kapula na oh iya sang ido nang higot. Okay, wala gali sang kandado gingut. May kandado na pero matiyag ko ginbutong may buho na mo tiyak nasalot na. Sige higot lang. Di ba paano niya nabalaan? Pero hindi di sa mga wala sang person of interest. Hindi mo ko sure kasi may mga bago kami nga tao kung interview niya isa-isa pwede man ako paano nila blatter kaling 40 plus na ang ibanda dikit man na siya kay more than 3 to 5 years na sila danay ang mga newly hired Europe kasi pwede hindi ko man sila masaulo kay kali nag-agi man na sila sa amon recruitment process mo. Nabatian diri ang kabahin sang ato nang interview Bambucham kay Engineer Judy Himoto kag sa subong padayon pa no ang ginahibalo sang kapulisan kung ano ang gid motibo abi sang sining suspect o kung mga suspect kay isa sa mga nadula pag dito o nakuha nga mga items abi diri ni Mr. Bernas ining iya nga cellphone kag ining iya nga wallet. Alright. Bubusol, ang hambal kang ina ni Engineer Himoto kung nga nagduda siya nga inside job ni may kantanan sa higot or ginahimo bilang panirado sa sining hulot nila nga ginatulugan ni Mr. Bernas. Bubusol, ano ganito? Bali kadina ini Bambucham nga may padlak man gani pero hindi mo ni sa mabalaan kung baguhanon ka lang dira abi nga mahigot iya nga pwede mo magurot lang kung palibuton mo ining kadena sa buho diri Bambucham nga makasulod balang padlak kag sa imo nga mapwestuhan mo na sagwa ining higot lang o kundo ka ngay balang sining higot sa mga ido ni balaw. Oo. Kag Okay. at the same So time kung baguhanon ka maminsar kang idya nga ay hindi tadi kasulod kay nakakandado ni. Pero kung dugay ka na dira nagatrabaho, mabalaan mo nga pwede mo siya gali hunuson lang.
Exactly, Bombo Cham, kay hindi basta-basta man ang kandado nga nakabutang sa pertahan bisan plywood lang atong mabatian mo kung mag pares abiting waon mo nga gubuon ining kandado o kung padlock. Alright, sige. Sol, dugangan tani karon kay pagbalik naton pagkatapos ang Bombo News Center. Nagpangusisa pag ang Bombo News team sa palibot iya sang barangay kag mga barangay official naman ang aton siningi plastar diri karon pagbalik naton. Sol, thank you again. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Marisol Biñas sa imo siniyang follow-up report. So maka-theorize na kita karon kung maka-diho na kita sa aton siniyang pagpangduha-duha diri Banwa kay una ginasuspitsuhan adtong isa iya ka persona nga nagabaligya no sang sapatos sa di kimo kakita iya mabligya kay mo sa pangsang sapatos sa lasay sang agaman sa aton sini nga mga kabombo kag kun ang engineer naman sang nasambit sini nga nagkontrata na dira sa pagpatigayon sang multipurpose hall iya sini nga ginalantaw sini nga ginbasihan yan tong kandado sa kung sa din nga area nagatulog si foreman nga kung baguanon ka lang mambal ka gidya nakakandado ni hindi tadi ka sulod. Pero kung madugay ka na kag may ideya ka na dira or madugay ka na nga nagatrabaho dira may ideya ka na kung paano to hapos lang gali man iya buksan hunoson mo lang bukas na dayon. Anyway, sugpo na naton ini later on sa aton man siniparenya nga pagapangalagad pagkatapos ang Bombo Network News. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, ikawalo sa buwan ng Hulyo, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ito hong alok ng Estados Unidos na tumulong sa resupply mission ng Pilipinas, tinanggihan. Alamin po mamaya ang paliwanag ho dito ni Armed Forces of the Philippines Chief Romeo Browner Jr. Samantala naman ang PNP Chief, ipinag-utos na rin ang pagpapaigting pa ng counterintelligence kasunod ng pagkakadawit ng ex-cops sa pagkasawi ng Pampanga Beauty Queen at kanyang Israeli fiancé. Samantala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sasaksihan ng lagdaan o paglalagda ng Pilipinas at ng Japan dito ho sa Reciprocal Access Agreement. Samantala, unang batch naman ng Philippine Air Force na lalahok sa Pitch Black Military Exercise 2024 dumating na sa Australia. Pagpapadala naman ng fighter jets, wala daw kaugnayan yan sa issue sa West Philippine Sea ayon sa paglilinaw ng Philippine Air Force. Ang bilang ng mga Pilipinong wala hong trabaho tumaas sa 2.11 million noong pong Mayo ng taong kasalukuyan. Sa international news naman, Iranian military vessel lumubog. Samantala sa ating sports balita, abangan humamaya pambato ho ng Ukraine sa high jump sa 2024 Olympics. Gumawa ng world record na hindi po nabasag simula noong 1987. Samantala, sa palarong pambansa naman, ang rubberized track oval sa Cebu City Sports Center nasira bago pa man ang pagbubukas ng palarong pambansa 2024. Ang Cebu City government naman nanindigan na minor damage lamang ang naitala.
At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Tinanggihan umano ng Philippine military ang mungkahing tulong ng Estados Unidos para huyan sa mga resupply mission sa West Philippine Sea. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Browner Jr., nagpasalamat sila sa alok ng Amerika. Ngunit nais muna nilang gamitin ang lahat ng options bago humiling ng suporta ng ibang mga bansa. Maalalang lumitaw muli ang posibilidad na igiit na ang 1951 Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos dahil sa matinding pambubuli ng China sa tropa ng Pilipinas dyan sa May Ayungin Shoal na nagre-resulta pa sa pagkakasugat ng mga tauhan ng Philippine Navy at sadyang pagsira ng mga Chino sa mga inflatable boats ng Pilipinas. Isa sa mga mungkahi o nagbungkahi ho ng tulong ng Estados Unidos, itong si dating US National Security Advisor Matt Pottinger. Ngunit para lamang daw ito sa mga resupply mission na isasagawa sa may West Philippine Sea. Samantala, sa ibang balita ay pinagutos ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil sa kapulisan na paigtingin pa ang counterintelligence kasunod ng pagkakadawit ng dating mga pulis na nasibak na sa serbisyo sa pagkasawi ng Kapampangan beauty queen at kanyang Israeli fiancé si Kapas Tarlac. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo, ito ang naging bilin ng PNP chief, partikular na sa counterintelligence operatives upang matukoy ang mga kapulisang gumagawa ng iligal na mga gawain, kabilang na ang mga na-dismiss na sa serbisyo. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Ang bilin po ng ating GPNP ay mas lalo pong pagigihin ng ating mga kapulisan, lalong-lalo na po yung ating mga counterintelligence operatives na ma-identify yung mga pulis pa po na patuloy na gumagawa po ng illegal, pati na rin po yung mga na-dismiss ng pulis dahil this is not the first time po na may mga na-dismiss po tayong pulis na na-involve po sa illegal drugs. So bahagi pa rin po yun ng ating counterintelligence bagamat sila po ay na-dismiss na po sa serbisyo. Matatandaan, una na ngang natukoy ng PNP-CIDG ang 7 persons of interest sa pagpatay sa mag-fiancé na sinamutya ng Pilipinas Pampanga 2024 candidate Geneva Lopez at Israeli national na si Yitzhak Cohen, kung saan kabilang sa mga sospek ang umano'y real estate agent na dating pulis na na-assign sa Angeles City Station sa Pampanga. Hawak naman na ng mga PNP CIDG operatives ang 2 sospek na dating mga pulis na nasibak sa serbisyo noong 2019 at 2020. Una ring sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na sa ikinasang search warrant kamakailan nakumpiska mula sa mga sospek ang mga baril at pampasabog na nagresulta nga sa pagkakaresto ng mga ito. Batay naman kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na mayroong matibay na kaso laban sa mga sospek at inaasahan na isasampa po ang kaso ngayong araw. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, tinitignan ngayon ng mga investigador ang anggulong robbery bilang pangunahing motibo sa pagpatay sa Kapampangan beauty queen at ang kanyang fiancé. Ayon kay Philippine National Police Chief General Romel Marbil, marahil ay mayroong dalang pera ang magkasintahan kaya't ditoan niya nakatutok ang ginagawang investigasyon sa naturang krimen. Maalala na una na ring inihayag nitong si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na kanilang tinitignan ang motibo kaugnay sa away sa lupa. Kinumpirma rin ng Philippine National Police Chief na 3 mula sa 7 persons of interest ay dating mga pulis kung saan isa ay na-assign sa Angeles City Police Station at 2 sa National Capital Region Police Office na na-dismiss noong 2019 at 2018. Ang 5 sa mga persons of interest doon sa naturang kaso ay nasa kustudiya na ng kapulisan habang ang 2 naman ay nananatiling nakatakas. Ayon pa kay General Marbil, kumpiyansa ang mga investigador na mayroong sapat na ebidensya laban sa mga individual na sangkot sa krimen. Matapos na aminin ng isa sa mga suspek na kasama ito sa naglibing sa mga labi o katawan ng magkasintahan. Una naman nang sinabi nitong si Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos Jr. na hindi titigil ang mga otoridad hanggat hindi po napapanagot ang mga lahat ng responsable sa naturang karumal-dumal na krimen.
Samantala, sasaksihan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lalagdaan po ngayong araw na kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at ng Japan na may kinalaman yan sa pagpapalakas ng military cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Ito ay ang Philippines-Japan Reciprocal Access Agreement na formal na sinimulan nga ng negosasyon noon po yang Nobyembre 29 hanggang sa 30 ng nakalipas na taon. Kalahok dito ang Department of National Defense, gayon din ang iba pang delegasyon mula naman sa Department of Foreign Affairs at Department of Justice. Ang Reciprocal Access Agreement nga sa Japan ay commitment yan na nabuo sa inaugural Philippines-Japan Foreign and Defense Ministerial Meeting o 2+2 meeting noon po yung Abril ng taong 2022 na ginawa naman dito sa Pilipinas. Magaganap ang lagdaan sa pagitan ni Defense Chief Gilbert Teodoro at Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at kanilang counterpart na sina Japanese Defense Minister Kihira Miniro at si Japanese Foreign Minister Yuko Kamikawa. Sa iba pang mga balita na karating na dun sa Australia, ang unang batch ng mga sundalong lalahok sa Pitch Black Military Exercise 2024. Ang mga ito ay bahagi po ng Philippine Air Force na ipinadala para sa kinikilalang pinakamalaking Australian military exercises. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, susunod sa kanila ang iba pang mga miyembro ng Philippine Air Force anumang araw ngayon pong linggo. Ang mga sundalong Pinoy ay unang inihatid ng Royal Australian Air Force sa kanilang base sakay ng KC-30 aircraft. Ang mga gamit ng mga ito ay sinakay naman sa C-130 aircraft ng Royal Australian Air Force kasama ang C-295 aircraft ng Philippine Air Force. Ngayong araw ang pagsisimula ho ng naturang military exercises at magtatagal po ito hanggang sa Agosto 2 ng taong 2024. Kabilang sa mga isasagawang pagsasanay at simulation ay ang wide-range tactical flying at large-scale operational collective training activities kung saan ay ipapadala ng Pilipinas ang mga FA-50 fighter jets nito. Ito ang kauna-unahang paglahok ng mga naturang fighter jets sa international military exercises. Samantala, nilinaw naman ng Philippine Air Force na wala daw kaugnayan sa nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea ang pagpapadala ng fighter jets ng bansa para sa Pitch Black Exercises 2024 doon sa Australia. Paliwanag ni Lieutenant Colonel Mario Mendoza, miyembro ng Philippine Air Force contingent, na matagal nang lumalahok ang Pilipinas sa naturang pagsasanay at nagkataon lamang na ang layunin ngayong taon ng iterasyon ng Pitch Black 2024 ay maisama ang mga eroplano ng Pilipinas. Sa nagdaan kasi na iterations sa naturang pagsasanay, nag-deploy ang Philippine Air Force ng personnel para makibahagi bilang observers lamang. Kabilang nga sa mga pagsasanay na isasagawa sa Pitch Black 2024 ay ang interoperability flights, ang night flying, simulated aerial attacks at gayon din ang pagharang sa mga unidentified aircraft na pumapasok sa airspace ng ating bansa. Nasa 21 naman na mga bansa ang lalahok sa naturang pagsasanay na nagsimula nga ngayong araw ng Lunes. Makikibahagi dito ang fighter jets ng United States, United Kingdom, Japan, Canada, France at Germany. Sa panig naman ng Pilipinas, nasa 200 na Philippine Air Force personnel ang makikilahok sa naturang pagsasanay. Ang Pitch Black exercise nga ay isang biennial multinational large force employment exercise na magtatagal yan ng 3 linggo. 12 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita, nangako ang Pampanga Police Provincial Office ng pagpapatuloy sa investigasyon ukol sa mga dayuhan na umano'y pinatay sa magkakahiwalay na lugar dyan sa may probinsya ng Pampanga sa Central Luzon. Batay sa talaan ng Pampanga Police Provincial Office, mayroong 9 mga dayuhan na umano'y pinatay sa magkakahiwalay na lugar at magkakaibang mga panahon. Sa isang panayam, sinabi nitong si Pampanga Police Director Colonel J. Dimandal na natukoy na yung mga nasyonalidad ng mga pinatay na dayuhan kung saan 6 sa kanila ay pawang mga Chinese national
habang ang iba naman ay mga Vietnamese, mga Malaysian at meron ding Japanese. 8 sa kanila anya ay mayroon ng hawak na impormasyon ang pulisya at nakapaghain na rin sila ng mga criminal case o mga criminal charge sa mga pinaghihinalaang gumawa ng naturang pagpatay. Isa na lamang anya ang patuloy na iniimbestigahan ngayon na pulisya. Ito raw ay yung isang babaeng Chinese na nakitang patay sa Mabalacat City sa may probinsya ng Pampanga. Ito ay nangyari noong March 7 ng taong 2024. Sa 9 na dayuhang pinatay, 3 sa kanila ay natagpuan sa may Porac sa may probinsya ng Pampanga, kung saan ay naroroon ang kontrobersyal na Pugo Hub o itong Philippine Offshore Gaming Operator Hub. Ayon pa rin kay Colonel Dimiandal, ang 3 Chinese ay pawahong nagtamo ng tama ng baril at hinihinalang dinukot ang mga ito sa may lungsod naman ng Pasay dito sa National Capital Region. Ang bangkay naman ng Vietnamese ay nakita ho doon sa may bayan ng Bacolor sa probinsya pa rin ng Pampanga. Ito ay sinunog daw, pasintabi po muna, sinunog ng mga kriminal. Kasabay ng nagpapatuloy na investigasyon, sinabi nitong si Colonel Dimandal na masyado pang maaga upang matukoy kung may koneksyon ang lahat ng mga pagpatay sa mga dayuhan at kung may kaugnayan ng lahat ng mga ito doon sa sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operator Hub sa probinsya ng Pampanga. Kaugnay pa rin po sa mga usapin sa mga Philippine Offshore Gaming Operator, posibleng hindi raw uulit makakasipot itong si suspended Bamban Mayor Alice Go sa pagdinig sa Senado sa Hulyo Adjes, ayon sa kanyang abogado na si Attorney Stephen David. Ito'y dahil nananatili umanong nakakaranas ng trauma ang suspendidong alkalde. Anya palaging umiiyak itong si Go at idinadaing kung bakit ginagawa daw ito sa kanya dahil wala naman umano siyang pinatay na sinuman, walang ninakaw mula sa gobyerno at walang sinasaktan na sinuman. Ayaw na rin umano nitong si suspended Mayor Go na manatili sa Tarlac matapos na mamataan ang mga drones sa Bamban mula nang simulan ang investigasyon ng Senado. Sinabi rin ni Attorney David na nais niyang questionin ang legalidad ng investigasyon ng Senado sa Korte Suprema, subalit hindi umano pumayag dito ang suspendidong alkalde. Nanindigan ba itong si Attorney David na dapat umanong payagan ng Senado ang ombudsman at ang mga korte na hawakan ang investigasyon laban kay Go? Inihag naman nitong abogado ni Go na nasa Pilipinas pa rin ang suspendidong alkalde. Sinabi rin nito na nakadepende na sa Senado kung mag-i-issue ng arrest warrant kung hindi sumipot ang naturang alkalde. Subalit sinabi naman ni Attorney David na maaaring gumamit ng Zoom para kumustahin ang kondisyon ng suspendidong alkalde at kanya na rin umanong ipinaliwanag kay Mayor Alice ang consequences sakaling hindi ito dumalo sa pagdinig. Samantala ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, sakali naman na mabigong dumalo sa pagdinig ng Senado itong si Go, ay maaari daw itong ipaaresto o arestuhin. Maalala na una nang inisyuhan ng Senado itong suspendidong alkalde ng Sampina matapos na mabigong dumalo sa nakalipas na pagdinig ng Senado. Samantala, sa karagdagan naman, kuhat pa yun ng karagdagang report, bilang ng mga Pilipino daw na walang trabaho dito sa Pilipinas, tumaas sa 2.11 milyon noong buwan ng Mayo. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng kabuang detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong buwan ng Mayo ng kasalukuyang taon. Base yan sa panibagong data na inilabas ng Philippine Statistics Authority ngayong araw. Sa isang press conference, iniulat ni National Statistician at PSA Undersecretary Claire Dennis Mapa na umakyat sa 4.1% ang unemployment rate noong Mayo. Bahagyang mas mataas yan mula sa 4% na naitala noong Abril. Ibig sabihin, aabot sa 2.11 milyong Pilipino ang walang trabaho noong Mayo kumpara sa naitalang 2.4 milyon noong Abril. Ito ay sa kabila pa ng pagtaas ng bilang ng mga nagkatrabaho noong Mayo na nasa 48.87 milyon. Bahagyang tumaas mula sa 48.36 milyong Pilipino na employed noong Abril. Ang underemployment rate naman noong Mayo ay bumaba sa 9.9% mula yan sa 14.6% noong Abril at 11.7% noong May 2023. Nangangahulugan ito na nasa 4.82 milyong manggagawang Pilipino ang naiuring may trabaho na nagsabing kailangan pa nila ng karagdagang trabaho o bagong trabaho na may mas mahabang oras. Kung susuriin naman ang mga datos na ito sa buwan ng Mayo batay sa kasarian, ang kalalakihan na may trabaho ay nasa 75.1%. Mas mataas kaysa sa labor force participation ng kababaihan na may 54.4%.
Samantala, nasa 4.0% naman o 4 na po sa kada 1,000 kalalakihan ang walang trabaho o negosyo ngayong 2024. Mas mababa yan kung ikukumpara sa kababaihan na walang trabaho na nasa 4.3%. Sa mga employed persons na kalalakihan nitong Mayo 2024, 11% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 8.2% lamang. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 18 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa, mga malalaking balita, tiniyak nitong si Speaker Ferdinand Martin Romualdez na tutulungan ng Kamara de Representantes ang Administrasyong Marcos upang maabot ang pinapangarap na rice self-sufficiency ng bansa hanggang sa Hunyo ng taong 2028. Ito ho yung katapusan ng termino ni Pangulong Marcos. Ayon kay Speaker Romualdez, ang layunin ng lahat ng ginagawa ng Administrasyong Marcos sa sektor ng agrikultura, partikular na ang pagtulong sa mga magsasaka, ay maparami ang produksyon ng bigas sa ating bansa upang hindi na kailangan pang mag-angkat. Sinabi ng lider ng Kamara na ang mga ahensya gaya ng Department of Agriculture at National Irrigation Administration ay gumagawa ng mga hakbang upang maparami ang produksyon ng pagkain sa Pilipinas. Ayon sa kinatawan ng unang distrito ng Leyte, ang mga hakbang na ito ay naglalayong marating ang rice self-sufficiency ng Pilipinas. Nauna rito ay tiniyak ng Kamara de Representantes sa mga lokal na magsasaka na magpapatuloy ang suporta na ibinibigay sa kanila ng Administrasyong Marcos sa kabila ng pagbabawa sa taripang ipinipataw sa imported na bigas. Sinabi nitong sina Congressman Enverga at Congressman Elizalde Co na kabilang sa pagpapatupad ng Executive Order No. 62 na nagbabawas sa taripa ng imported na bigas sa 15% mula sa dating 40 o 35% ay magpapatuloy ang mga programa ng gobyerno na naglalayon daw na tulungan ng mga magsasaka. Iginit ni Congressman Enverga na malaking pundo ang inilalaan ng gobyerno upang suportahan ang mga magsasaka. Bukod pa yan sa pundong naiipon sa Rice Competitiveness Enhancement Fund na mula naman sa buwis na ipinapataw sa ilalim po yan o sa mga imported na bigas sa ilalim po yan ng Rice Tarification Law. Sa ilalim ng Rice Tarification Law, 10 bilyon mula ho sa nakukolektang buwis ang ilalaan sa mga programa upang tulungan ng mga magsasaka. Gaya ho yan ng mechanization, mas magandang binhi at bagong teknolohiya sa pagsasaka. Matatapos naman ang implementasyon ng Rice Competitiveness Enhancement Fund ngayong taon, kaya nagpasa ng panukala ang Kamara de Representantes na palawigin pa ito hanggang sa 2030 at itaas sa 15 billion pesos ang nilalaang pondo para yan sa mga magsasaka. Batay sa datos ng Bureau of Customs, hanggang noong Mayo ay nakakolekta na ito ng 22 billion pesos mula sa buwis na ipinapataw sa mga imported na bigas. Sinabi ni Congressman Enverga na ang paglalaan ng malaking pondo sa National Rice Program ay patunay na seryoso sina Pangulong Marcos at itong si Speaker Romualdez na mapataas ang sektor o maiangat ang sektor ng mga agrikultura sa bansa. Ayon naman kay Congressman Elizalde Co, ang malaking suportang pinansyal at mga infrastrukturang itatayo sa susunod na taon para sa mga magsasaka ay tiyak daw na mapupunduhan. Samantala, panahon na daw para maibaba ang presyo ng kuryente para sa kapakinabangan ng mga Pilipino. Ito ang iginiit ng liderato ng Kamara de Representantes at mga miyembro ng Young Guns kasabay ng kanilang papuri sa pahayag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na isailalim sa komprehensibong pagripaso ang Electric Power Industry Regulation Act o EPIRA upang mapahaba pa ang presyo ng kuryente at magkaroon ng seguridad sa enerhiya ang bansa. Sinang-ayunan naman ng mga mambabatas ang pahayag ni House Speaker Romualdez na magsagawa ang Kamara ng komprehensibong pag-aaral sa EPIRA upang tuluyan ng mapababa ang presyo ng kuryente. Bagamat mayroon umanong mga inihayag na plano noong nakalipas na administrasyon, wala pa nilang nagsagawa ng pagripaso sa naturang batas.
kasama ang pag-amyenda sa IPIRA sa 28 na panukala. Tinukoy sa Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC na bibigyang prioridad ang pagpasa bago matapos ang ika-19 Congress sa Hunyo 2025. Kasabay nga ng pagtalakay ng mababang kapulungan ng Kongreso sa pag-renew sa prangkisa ng Manila Electric Company, iginiit ng mga mambabatas na panahon na rin na isabay ang diskusyon sa pagpapababa ng singil sa kuryente. Kung mapapababa umano ang kasalukuyang Kongreso ang presyo ng kuryente, ay mangangahulugan na nagawa nito ang nabigong gawin ng mga nagdaang Kongreso. Kapwa naman ipinunto ng mga leader ng Kamara at mga batang mambabatas na kung maibababa daw ang presyo ng kuryente ay magriresulta naman ito sa pag-unlad ng ating ekonomiya. Targetan niya ng Kamara na matapos sa mga pagbabago sa naturang batas bago ang Christmas break ng Kongreso. Ang Pilipinas nga ang isa sa may pinakamataas na sinisingil pagdating po yan sa kuryente sa buong ASEAN region. 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Pinuri ng mga lider ng tinaguriang Young Guns ng Kamara de Representantes sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Budget Secretary Amenah Pangandaman sa pagpapalabas ng 27.4 billion pesos na pondo upang mabayaran ang health emergency allowance sa mga healthcare workers noong panahon po ng pandemya. Ikinatuwa nitong sina Congressman Jay Conghon ng Zambales, Paulo Ortega ng La Union, Rods Gutierrez ng One Rider Party List, Hil Bungalon ng Ako Bicol Party List, Micah Swansing ng Nueva Ecija at Joel Chua ng Manila. Kasama na rin sina Congressman Migs Nograles ng PBA Party List, Chino Miguel Almario ng Davao Oriental, Zia Alonto Adjong ng Lanao del Sur at Inyo D. Fifth ng Isabela ang hakbang na ito. Ikinatutuwa naman itong si Congressman Ortega na nalalapit na ang panahon na matatanggap ng mga healthcare workers ang benepisyong nararapat sa kanila. Ikinatuwa rin itong si Congressman Chua na nailabas na ang pondo para sa allowance ng mga healthcare workers na nagserbisyo raw noong panahon po ng pandemya o sa kabuuan po ng pandemya. Binigyang diin naman itong si Congressman Adjong, ang chairman ng Ad Hoc Committee on Marawi Rehabilitation and Victims Compensation, ang kahalagahan na mabigyan ng komprehensibong tulong ang mga healthcare workers na nagpakita ng natatanging sakripisyo sa bansa, lalo na noong kasagsagaan ng pandemya dulot yan ng coronavirus 2019. Ang pondo na ibinigay ng Department of Budget and Management noong Biyernes sa Department of Health sa pamamagitan po yan ni si Secretary Teodoro Herbosa ay para sa hindi pa na ibibigay na health emergency allowance at bayad sa public health emergency benefits and allowance ng mga kwalipikadong health at maging ang mga non-healthcare workers. Kasama ho rito ang special risk allowance, bayad sa nahawa at maging yung mga nasawi sa hipuyan ng COVID-19 at karagdagang meal o pagkain, accommodation at transportation allowance ng mga healthcare workers. Inasahan na mapupunan ng pondo ang kabuang 5,039,926 na hindi pa nababayaran na health emergency allowance at 4,283 na COVID-19 sickness and death compensation claims. Inaprubahan ng Department of Budget Management ang pagpapalabas ng Special Allotment Release Order na nagkakalaga ng 27.45 billion pesos noong pong Hulyo 5 para yan sa naturang pagkakagastusan. Kumpiyansa naman si incoming Education Secretary at Senator Sani Angara na maiangat pa ang sahod ng mga guro sa ilalim yan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Angara, sa ngayon ay pinag-aaralan na ng Department of Budget and Management kasama na ang Department of Finance at Office of the President ang karagdagan na sahod para sa mga guro, kaya't mangyayari ito sa termino ng Pangulo. Nilinaw din ng bagong kalihim na wala siyang ipinapangakong iaakyat sa 50,000 pesos ang sahod ng entry level ng mga guro sa mga pampublikong paaralan. Para sa kanya ay hindi makatotohanan ang 50,000 pesos na sahod para sa entry level ng guro dahil hindi ito kakayanin ng pondo. Sa ngayon anya, ang sahod ng entry level sa guro ay 27,000 pesos. Kaya kung itataas ito sa 50,000 pesos ay dodoblehin rin ang pondo para sa kanila.
Posible daw na sa Hulyo 19 naman na itakda ang oath-taking ni Angara bilang bagong kalihim ng Department of Education. Sa petsa ding ito ay huling araw na rin ni Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng ahensya. Samantala, sa July 18 naman, ang turnover sa kanya ni Vice President Sara Duterte ng tungkulin at nagsimula na rin siyang makipag-usap sa ilang mga DepEd officials upang may kaalaman din ito pagdating yan sa kung papaano ang mga nakabinbin pa ngayon na mga proyekto na dapat bigyang pansin at unahin. Samantala, binigyang diin naman itong incoming Department of Education Secretary Sani Angara na walang order mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na baguhin ang kasaysayan sa edukasyon o ituhoy sa ilalim po ng education curriculum. Sa isang panayam, sinabi nitong si Angara na ang tanging instruction sa kanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay gawing mas masaya at conversational ang pagtuturo daw ng history o kasaysayan. Ayon kay Angara, nais ni Pangulong Marcos na maituro ang kasaysayan sa mga mag-aaral at dapat ay maturuan daw sila ng tama. Kailangan din aniyang improvement sa pagtuturo ng kasaysayan para makikintal sa mga kabataan ang diwa ng nasyonalismo o pagkamakabayan. Tiniyak din ng susunod na kalihim na pagbubutihin nito ang performance ng mga mag-aaral sa Pilipinas. Kasunod na rin huyan ng nakakadismayang performance sa Program for International Student Assessment kung saan ay nahuhuli ang mga ito sa iba't ibang mga komposisyon sa ilalim po ng creative thinking, reading, math at maging sa science. Kasabay nito ay tiniyak din itong si Angara na tututukan ng kanyang liderato ang employability o bilis ng pagkakapasok sa trabaho nito mga senior high school graduates ng ating bansa. Nakatakda naman ang Commission o nagtakda ang Commission on Elections ng mga rules o panuntunan para po yan sa pagsasagawa ng Sangguniang Kabataan Special Elections para punan ang daan-daang bakanting posisyon para sa mga community council sa buong Pilipinas. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na ang pagkakaroon ng kumpletong membership sa Sangguniang Kabataan ay mandato sa ilalim ng batas. Ayon pa kay COMELEC Chairman Garcia, ang SK ay kumakatawan sa mga kabataan sa konseho at ang non-representation nito ay nangangahulugan na hindi daw mapapakinggan ang boses o panawagan ng mga kabataan. Makikita nga sa datos ng COMELEC na mayroong 139 at 553 na bakante na posisyon para yan sa mga SK chairman at members. Dahil walang kandidato na tumakbo para sa mga pwestong ito noong May 2023 elections. Sa ilalim naman ng bagong panuntunan, maaari daw na magsagawa ng special elections ang COMELEC kapag ang bilang ng mga opisyal ng SK na nahalal ay mas mababa sa kinakailangang quorum kapag walang naghain ng kinakailangan pong Certificate of Candidacy o walang kwalipikadong kandidato. Ang sertifikasyon ay dapat naman na magsaad ng mga ground o batayan para yan sa pagsasagawa ng special election at ang mga posisyon na kailangang punan. Dapat ding isumiti muna ang certification sa Office of the Provincial Election Supervisor. Samantala, ang tanggapan naman ng Regional Election Director ay dapat na pagsamasamahin ang mga report at dapat isumiti sa opisina ng COMELEC ng Executive Director for Operations. Ang mga nahalal naman po sa SK ay magsisilbi po sa natitirang termino pa ng mga nabakanteng pwesto. Oras natin meron na lamang tayong 29 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga malalaking balita, ipinag-utos na nitong si Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. ang pamamahagi ng milyong-milyong mga halaga ng fuel subsidies para huyan sa mga libu-libong mga magsasaka sa Pilipinas. Ito ay kasunod na rin ng tuluyang pong pag-aproba ng kalihim sa pamamahagi ng naturang tulong kung saan sa 2024 national budget ay naglaan ng gobyerno ng hanggang sa 510.44 million pesos. Inasahang may kinabang dito ang hanggang sa 160,000 na mga magsasaka mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kabilang sa mga nakakatanggap o makakatanggap ay ang mga magsasakang nakarehistro sa ilalim po ng registry system for basic sectors of agriculture na may mga ginagamit na agricultural machinery at mga kagamitan.
Ang mga ito ay nakakatanggap ng tig 3,000 pesos bawat isa na subsidiyang para sa pambili ng petrolyo. Layunin po ng naturang programa o naturang tulong na maibsaan ang pasanin po ng mga mahihirap na magsasaka sa gitna pa rin po yan ng tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa Pilipinas. Bombo International News. Tuluyan nang lumubog ang Iranian Navy frigate Sahand. Doon po yan nangyari habang nasa southern port ng Bandar Abbas habang sumasailalim sa repair. Hindi na nga inilahad pa ng Iran ang ibang detalye ng paglubog ng naturang barko. Gayunpaman, lumalabas na may mga sinugod sa ospital para lapatan ng lunas matapos nga ang naturang pangyayari sa nasabing barko. Bombo Sports News. Sa atin pong sports balita at bago po tayo umusad sa iba pang malalaking balita, binuran itong si Ukrainian high jumper Yaroslav Mahushik ang isang world record na walang ibang nakabasag sa lumpuyan ng 37 long years. Nagawa nitong si Mahushik ang naturang record sa Diamond League Meet. Doon po sa may Paris, isa sa mga pangunahin at huling torneo bago po yan ng 2024 Olympics. Ang dating record sa high jump ay 20.9 meters. Ito ho'y nagawa noon nitong si Stefka Kostadinova ng Bulgaria noong 1987 sa Rome Olympics. Pero sa naging performance itong si Mahushik, nalundag nito ang 2.10 meters o ito ho'y katumbas ng 6.88 feet sa naturahong torneo. Dahil dito ay paborito ngayon ang babaeng high jumper na makapag-uwi ng gintong medalya sa nalapit po yan na Paris Olympics o itong Olympics 2024. Sa naging panayam naman sa atleta, sinabi ho nitong baon niya sa kanyang pagsabak sa liga at sa nalalapit na Olympics ang patuloy na gyera sa pagitan po ng Ukraine at ng Russia. Patuloy niya na nakipaglaban ng mga atleta sa paraan na kayang-kaya nila para sa Ukrainian, sa mga kapwa ho nilang mga mamamayan at maging sa mga sundalo ng Ukraine. Una pong umalis itong si Mahushik sa kanyang hometown doon po sa may Dnipro. Ilang linggo ho yan matapos sumiklab ang gera o labanan sa pagitan po ng Ukraine at ng Russia. Tumuloy siya sa iba't ibang mga European countries para ho sa kanyang mga training bago tuluyang tumulak papunta ng Paris doon sa may bansang France. Samantala, kuha tayo ng report mula dyan sa LTFRB. Marin pong itinanggi ng ahensya na ang jeepney operators lamang ang kikita sa inilunsad daw na kanilang programa. Kaugnay niya, may nakalapang report si Bombo Joanna Martinez. Mariing itinanggi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga akusasyon hinggil sa mga usapin na ang mga jeepney operator lamang ang kikita sa inilunsad na Public Transport Modernization Program ng pamahalaan. May ilan daw kasing nagsasabi na ang mga operator ang mas magkakaroon ng benepisyo rito kung kaya't nagmamatigas ang ilan at hindi talaga sumanib sa kooperatiba tungo sa isinusulong na modernisasyon sa ilalim ng PTMP ng gobyerno. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Attorney Chofilo Guadis III, pawang walang katotohanan iyon at siniguro niya na bukod sa fixed income nila ay marami pang ibibigay na benepisyo sa mga driver at magkakaroon din daw sila ng profit sharing. Unang-una po may mga sweldo po yung mga super ho natin ngayon, and this is way above the minimum wage. In the current setup ho, may boundary si super which is also equivalent to the minimum wage. Halos pareho lang, walang pinag-iba. The only difference now is kahit kumayod ka ng konti o marami ho, may assured kang fixed income per day. Habang inilatag naman ni Guadis ang ilan pa sa mga programa at benepisyong ibinibigay ng ahensya para sa mga nakiisa sa programa. Ilan sa mga ito ay ang paunang puhunan o equity subsidy na siyang gagamitin ng mga tsuper na down payment sa pagbili ng modernized na jeepney. Nilinaw niya na ang nasabing subsidy na ito ay libreng ibinibigay ng gobyerno sa mga jeepney drivers at operators. Habang patuloy raw ang paggabay ng nasabing ahensya sa mga ito dahil ang mga nakiisa at nag-modernize na ng jeepney ay binibigyan din nila ng fuel subsidy na nagkakahalagang 13,000 pesos. Bukod pa rito, ang mga benepisyong kanila ring maaaring makuha kagaya na lamang ng SSS, PhilHealth at Pag-ibig. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radio. Bombo! Abangan po mamaya mga kabumbo ang iba pang mga update mula po dyan sa may bahagi po ng Cebu kung saan ay kuha po tayo ng mga development mamaya dito ho sa nagpapatuloy na paghahanda para ho yan sa nalalapit na pagsisimula ho ng official na pagsisimula ho ng itong palarong pambansa 2024 kung saan po ay magsisimula nga po ito bukas at inaasahan pong dadaluhan ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at itong si outgoing Secretary Sara Duterte. Kaugnay pa rin po yan mga kabumbo, no? Dito ho sa pagsisimula, opisyal na pagsisimula ng palarong pambansa 2024. Sa iba pang malalaking balita siniguro nitong si National Housing Authority General Manager Joben Tai ang pagpapabilis sa pagkakakumpleto ho sa lahat ng mga bahay sa ilalim po yan ng Yolanda Permanent Housing Project. Ang naturang proyekto ay binuo para ho yan sa mga naging biktima ng bagyong Yolanda noong 2013. Una ho rito ay ipinag-utos ng opisyal ang inspeksyon sa lahat ng mga pabahay na nasa ilalim ng programa sa mga probinsya ho ng Aklan at doon sa may bahagi po ng Antique. Ang naturang inspection ay upang matukoy ang mga kinakailangan pong mga baguhin at upang matugunan ang mga pangangailangan para yan sa mas madali ng matapos at may pagkaloob sa mga benepisyaryo. Ito ho'y para po sa lalong madaling panahon. Malalang una na ring pinag-utos itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pabilisin ang konstruksyon ng mga housing project upang maibigay na sa mga benepisyaryo mga ito. Malalang noong tumama po ang Super Typhoon Yolanda doon sa may Kabisayaan, mahigit isang dekada na po ang nakakalipas, ay naitala ang hanggang sa 5,600 o 5,600 na mga kataong namatay o nasawi. Habang umabot naman sa 1,700, 1,700 ang mga nawawala. Naitala rin ang hanggang sa 26,000 na kataong nasugatan at libu-libong nawalan ng tahanan dahil pa rin po yan sa lakas ng Super Typhoon Yolanda. Hinilunsad naman ni Governor Dr. Helen Tan ng lalawigan ng Quezon ang Stand Up Quezon bilang bagong local political party. Ito ay nilahukan ng mayorya ng lahat ng kasalukuyang nakaupong halal na opisyal sa buong probinsya. Isusulong ng Solidarity for Transformation, Advancement and Nationalism towards a Dynamic, United and Progressive Quezon Province o Stand Up Quezon ang malawakang pagkilos upang labanan ang matinding kahirapan na nararanasan ng maraming mamamayan sa lalawigan. Binigyang diin ng gobernadora na higit sa politika ay darating na eleksyon at doon sa darating po na eleksyon ay isusulong ng Stand Up Quezon ang kanyang healing agenda na maghahatid ng mga programa at proyekto para sa kalusugan, edukasyon, agrikultura, kabuhayan, infrastruktura, kalikasan, turismo at mabuting pamamahala. Sa kanyang talumpati, hinimok ng gobernadora ang mga Quezon o tinatawag po nila ang kanilang mamamayan na Quezonian na makiisa sa pagpapaunlad ng lalawigan. Na gayon din po sa iba pang mga adhikain po nito ng naturang gobernadora. Dinaluhan nga po ang paglulunsad ng pinakamalaking pangalan sa lokal na politika tulad na lamang ni na Congressman Mark Enverga ng 1st District, si Congressman Reynan Arrogancia ng 3rd District at Congressman Attorney Mike Tan ng 4th District na tumatayo rin bilang Assistant Majority Leader ng Kongreso. Agad naman na nakipag-alyansa ang Nationalist People's Coalition sa Stand Up Quezon sa pangunguna ni dating Senate President at kasalukuyang Chairman ng NPC na si Senator Tito Soto na nagsilbi bilang panauhing pandangal at tagapagsalita sa makasaysayang pagtitipon. Pumaloob din bilang kaalyado ang 4K o ang kababaihan, kabalikatan para sa kapakanan at kaunlaran ng bayan na isa ng bagong party list organization sa buong Calabarzon. May kabuuan naman na 226 mula sa 413 na mga nakaupong halal na opisyal mula sa konsihal ng bayan hanggang sa pinakamataas na pwesto sa lalawigan ang nanumpa ng katapatan bilang mga kasapi ng bagong partido. Oras natin, meron na lamang po tayong 18 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon.
Sa iba pang mga balita, nakatakdahong tumanggap ng Social Security System coverage ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program bilang bahagi po ng joint program sa pagitan ng Social Security System at Department of Social Welfare and Development. Sa ilalim ng 4-piece Alcansya program na sakop ng isang Memorandum of Agreement na nakatakda pong lagdaan ngayon pong araw na ito, ang mga benepisyaryo ng 4-piece ay bibigyan ng access para huyan sa murang social insurance na sumasaklaw sa pagkawala ng kita at pagkakasakit at iba pa. Kasama na dyan ang buwanang premium na sagot naman ng mga o babayaran naman ng mga benepisyaryo. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, bubuo ang Social Security System ng Contribution Subsidy Table, particular na sa 4-piece organized group na tutukuyin batay sa isasagawang pag-aaral at ang aktwal na kapasidad ng mga benepisyaryo na magbayad ng minimum monthly pay o minimum monthly amount na 570 pesos. Kabilang sa mga saklaw ng programa ay ang mga benepisyaryo ng 4-piece na miyembro ng mga asosasyon ng mga manggagawa, mga informal sector groups at mga asosasyon ng Sustainable Livelihood Program. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary and Spokesperson Irene Dumlao, kailangan pong maturuan ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa kahalagahan at benepisyo ng Social Security System membership at maging sa pag-iimpok o savings. Plano pang magsampa ng mga reklamo ni dating Senator Antonio Trillanes IV laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Christopher Bongo. Ayon kay Trillanes, naghahanda pa sila ng ibang reklamo at maaring may iba ring maghain ng complaint laban kay dating Pangulong Duterte at Go. Nang matanong naman ang dating senador kung anong reklamo, ay binanggit nito ang Philippine Navy's frigate deal. Noon daw 2019, isiniwalat ni Trillanes na inamin ni Duterte ang crime of plunder nang kumpirmahin ng dating chief executive na namagitan sila ni Go sa frigate deal. Sinabi naman ni Duterte na inaksyonan niya ang isang reklamo mula sa South Korean supplier at ipinasa ito kay Go na kanyang pinagkakatiwalaang katuwang noon. Batay nga sa mga ulat, ang Frigate Acquisition Project ay puno ng mga kontrobersiya. Sinibak noong 2017 sa pwesto si dating Navy Chief Vice Admiral Ronald Joseph Mercado dahil sa umano'y hindi nararapat na paggigiit na kumuha ng isang partikular na brand ng combat management system na tutugon sa mga kinakailangan ng Navy Technical Working Group. Ang pagpili naman ng CMS o ang utak ng mga barkong pandigma ang pangunahin daw na pinagmulan ng pagtatalo na humantong yan sa mga pagdinig sa Kongreso dahil sa Navy's Link 16 compatibility requirement. Una na ring naghain si Trillanes sa Department of Justice ng kasong plunder laban kay Go at kay dating Pangulong Duterte kaugnay sa mga questionabling pag-award ng mga proyekto ng pamahalaan. Mariin namang itinanggi ni Go ang aligasyon ni Trillanes na napunta sa kanyang kaanak ang 6.6 billion pesos na government projects noong panahon ng dating Duterte administration. Nanindigan din ang senador na hindi nakinabang ang kanyang pamilya at kamag-anak sa mga kontrata habang siya ay nasa pamahalaan, lalo na ang kanyang ama at kapatid. Dahil hindi pa siya anya ipinapanganak ay may negosyo na ang kanyang ama. Samantala, humabot ho sa 123 ang bilang ho ng mga tricycle ang nahuli at naisyuhan ng ticket ng Land Transportation Office sa kanila hong ikinasang no plate, no travel policy sa lungsod po ng Quezon. Sinatalang lumabag na sa 101 ang na-impound sa loob lamang ng kanilang isang linggong operasyon. Habang isa naman dito ang naitalang kolorum na patuloy pa rin bumibiyahe. Ito ay may kaugnayan pa rin sa pulisya at alinsunod sa direktiba nitong si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista at sa pagtulungan nitong si Land Transportation Office Chief Attorney Vigor Mendoza the 2nd o the 3rd na may layuning tiyakin ang kaligtasan at kaayusan sa mga kalsada. Samantalang nasabing pulisya at pagpapahigpit ng ahensya sa anti-colorum measure na isinasagawa sa Quezon City ay plano ring palawigin at ipatupad sa buong Pilipinas sa mga susunod na araw.
14 na minuto bago sumapit ang alauna po ng hapon, mga kabombohat. Sa pagkakataong ito, dakuan po natin ang ating mga provincial report. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Cebu para pa rin po dito sa nalalapit na Palarong Pambansa 2024. Makibahagi sa aksyon ng Palarong Pambansa 2024. Hatid sa inyo ng Bombo Radio at Star FM. Live! Eto, nakatakda po bukas ang pagsisimula po ng palarong opisyal na pagsisimula ng Palarong Pambansa 2024. Pero yun daw hong rubberized track oval sa may Cebu City Sports Center nasira daw bago pa man magsimula o mag-umpisa officially ang Palarong Pambansa 2024. Pero ang Cebu City Government nanindigan na minor damage lamang daw ang natura pong sira. May nakong report po dyan ang Bombo Radio Cebu. Nagdulot ng pagkabahala ang kalagayan ng bagong ayos na rubberized track oval sa Cebu City Sports Center. Bagong opisyal na pagsisimula ng Palarong Pambansa 2024 kasunod na napaulat na visible sign ng pinsala. Ang rubberized track oval ng CCSC ay ang venue para sa pag-host ng ilan sa mga centerpiece sports ng palaro tulad ng athletics sa track and field events. Samantala, tiniyak ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sa publiko na normal ang pinsalang makikita sa oval at hindi makakaapekto sa pag-host ng Palarong Pambansa sa lungsod. Matatandaan na ang pagsasaayos ng rubberized track oval sa CCSC ay nahaharap sa pagsisiyasat ng publiko noong nakaraang taon dahil sa malalaking pag-aantala sa pagkumpleto ng proyekto. Ang CCSC ay isinara para sa pagsasaayos noong Mayo 2023, ngunit ang proyekto ay natapos kamakailan lamang. Dahil sa pagkaantala, napilitan ang Central Visayas Regional Athletic Association Meet 2024 sa buwan ng Mayo na magdaos ng track and field event sa labas ng Cebu City. Nilinaw naman ni Consejal Jerry Guardo, ang chairperson ng Committee on Infrastructure ng Cebu City Council, sa panayam ng Bombo News Team na minor damage lang ang nangyari sa rubberized track oval sa Cebu City Sports Center at walang dapat ikabahala ang mga tao at mga atleta. Maybe it happened during the setting up of the stage and delivery of mga items during the opening ceremony. But it was very well secured and passed by the rubberized court. It is all very well covered by Kwan. This created a big issue that it will hamper the track and field competition. I think these are manageable and well acceptable within the terms of the organizing committee. Para sa Palarong Pambansa 2024 updates sa Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Fons Cabrillos para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Karagdagan sa ating mga provincial report, ang mga Kristiyano hinamon po ng Philippine Papal Nuncio na patibayin ang pananampalataya upang hindi po mapaghusga sa mga kapwang naghihirap. May nakuang report po dito ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Hinikayat ngayon ng Papal Nuncio of the Philippines, Archbishop Charles John Brown, ang mga Kristiyano na hindi santambi ang mga ordinaryong bagay-bagay, bagkus ay palagan ito sa layunin na makita ang tinawag na extraordinary blessings na mangyari sa buhay ng isang tao. Ito ang ipinaabot na mensahe ni Brown habang pinagbasihan ang isang eksena sa kapanahonan ni Kristo Jesus na itinakwil ang kanyang pagkadiyos ng mismong mga kababayan niya sa bayan ng Nazareth dahil hindi pinaniwalaan dahil siya nagmula lang sa simpleng pamilya. Sinabi ni Brown na hanggat patuloy na mapagmataas ang isang tao dahil sa angkin niyang kalagayan sa komunidad, hindi rin ito makikita ang kagandahan o mabuting dulot sa isang bagay na akala ay walang silbi sapagkat napakasimple o ordinaryo. Maguguritang na parito sa bahagi ng Mindanao ang lahat ng mga arsobispo dahil sa bahagi ng Cagayan de Oro sinagawa ang kanilang 128 na plenary assembly ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP simula pa noong nakaraang linggo at tatapusin mismo nitong araw. This is our challenge of faith, brothers and sisters, to see in the ordinary the extraordinary. And that's what faith gives us. The ability to perceive, to see reality as it really is. But if you don't have faith, you're not going to see it. And that's why we need to have faith. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Ang hospital bed capacity naman po sa Western Visayas nananatili pa rin kontrolado sa kabila ng paglobo ng kaso ng dengue. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Iloilo. Kontrolado pa rin ang hospital bed capacity sa kabila ng pagtaas sa mga kaso ng dengue sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nito sa ngayon ay wala pa siyang natatanggap na ulat na kinukulang na ang hospital beds para sa mga pasyenteng may dengue, lalo na sa Western Visayas Medical Center kung saan dinadala ang halos lahat ng mga pasyente sa rehiyon. Sa ngayon umaabot na sa higit 4,030 ang naitalang kaso ng dengue sa Region 6 mula Enero 1 hanggang Hulyo ng kasalukuyang taon o katumbas ng 25% na mas mataas kung ikukumpara sa 3,213 dengue cases na naitala sa parehong panahon ng 2023. Karamihan sa mga kaso ng sakit ay naitala sa Iloilo na may 1,309, Negros Occidental na may 638, Aklan 630, Capiz na may 503, Antique na may 301, Iloilo City na may 246, Guimaras na may 237 at Bacolod City na may 164. Sinabi pa ni Governor Defensor na may utos na sa mga ospital na magtakda ng dengue fast lane upang agarang matugunan ang pangangailangan ng pasyente. Ibinatitiyak pa ng Department of Health na sapat ang supply ng mga gamot sa mga pasyenteng may sintomas ng dengue. We have been preparing our hospitals in terms of three things. Number one, dengue test kit, bed space, at IV fluids. We continue to monitor kung tinignan natin ang increase ng dengue cases natin kung i-compare mo last year. The same period sa taon na ito ay 69%. That is big from last year. But that is not very big compared to 2019 kung saan may epidemic tayo. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa namang overseas Filipino worker na minaltrato raw ng kanyang amo doon po sa may Saudi Arabia ay inasahan na pong uuwi rito sa Pilipinas. Sa tulong din po ito ng ating provincial station na Bombo Radio Iloilo. May nakuhang report po dito ang Bombo Radio Lawag. No? May nakuhang report po dito ang Bombo Radio Lawag. Inaasahang uwi na rito sa Pilipinas si Catherine Tagaca Andres, residente ng Barangay 21 sa Bayan ng Sarat, dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. At overseas Filipino workers sa Saudi Arabia matapos siyang maltratuhin ng kanyang lalaking amo. Ito ay sa tulong na rin ng Bombo Radio Lawag na naglapit sa lahat ng kinauukulang individual at ahensya ng gobyerno sa sinapit ng OFW sa kamay ng kanyang amo. Ayon kay Mr. Lawrence Valmonte, Overseas Filipino Worker Advisor sa nasabing bansa, sa ngayon ay nasa Philippine Embassy na si Catherine kung saan nabigyan na siya ng exit visa, ngunit hinintay pa niya ang kanyang ticket na ibibigay ng Khalida Saad Zam Al-Haumizi Recruitment Agency para makauwi na dito sa bansa. Sabi niya na personal na nakausap ni Labor Attaché Honorable Roel Martin ng Migrant Workers Office sa Jeddah Kingdom of Saudi Arabia si Catherine, kung saan napagkasunduan ni na Catherine at ang kanyang recruitment agency na babayaran na lamang ng kanyang ahensya ang naiwan niyang kagamitan sa kanyang pinagtatrabahuhan at ang recruitment agency na rin ang sasagot kung may mga sweldo si Catherine na hindi niya natanggap mula sa kanyang amo. Ipinaliwanag niya na ayon kay Labor Attaché Honorable Martin ay totally ban o hindi napapayagan ang amo ni Catherine na kumuha pa ng ibang kasambahay. Good news dahil sa kasalukuyan ay nasa custody na ng ating Philippine Embassy doon sa Jeddah itong si OFW Catherine Andres Tagaca na kung saan ay ito nga nag-viral yung kanyang video na umabot ito sa humigit 4 milyong views sa Facebook dahil ito ay sinasaktan ng kanyang amo. Dagdag pa niya, makakatanggap si Catherine ng 20,000 piso bilang tulong pinansyal para sa Balik Pilipinas, Balik Hanap Buhay Livelihood Assistance mula sa Overseas Workers Welfare Administration. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Luwag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Ramdi Kimuyug para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Samantala, ang pahayag naman ni Senator Amy Marcos hinggil sa umano'y hypersonic missiles ng China, maaari umanong magdulot ng mas mabigat na tensyon ayon yan sa isang political analyst. Kaugnay niyan, may panayam ang Bombo Radio Vigan.
Inihayag ng isang political analyst na dapat umanong maging maingat sa pagbitiw ng mga salitang may kinalaman sa bantang pagpapabagsak ng kahit anumang armas dito sa bansa. Kasunod nito ng pagbanggit ni Senador Amy Marcos na may hypersonic missiles umanong China na posibleng mapabagsak sa 25 lugar na kanilang target. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Attorney Edward Chico, maaari umanong magdulot ng mas mabigat na tensyon ang ginawa ng senador, lalo na't hindi naman may pagkakailana sa kasalukuyan ay may hindi pagkakaunawaan ng China at Pilipinas dahil sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Bagamat hindi naman narapat na balewalain ang mga ganitong pahayag, sinabi ni Chico na kailangan ay may malinaw na impormasyon at makipag-ugnayan upang malaman ang katotohanan hinggil dito. Dagdag din niya na hindi naman agad-agad na makapagsasagawa ng ganitong klaseng pag-atake ang isang bansa dahil magastos umano ang pakikipagdigma. Kung sakali naman aniyan na totoong mga sinabi ng senador, ay mas maiging pag-aralan at alamin ang punot dulo upang makapaghanda ang bansa sa kung ano man ang maaaring gawin. Mahalaga na maging maingat tayo sa ating mga pahayag. Bagamat hindi naman natin pwedeng ibaliwala yung nasabing TikTok video ni Senator Amy Marcos, kinakailangan naging mas maingat ang mga ganyang pahayag kasi maaaring mas makapagdulot yan ng mas mabigat na tensyon. So ito yung mga salita na sa tingin ko ay hindi natin kailangan. Medyo nakakabahala lang siya at mapanganib dahil nga nakakaroon na ng tensyon because this might be taken wrongly at baka magresulta pa ng hindi tama. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Cyrilan Gabriel nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Mga kabubukas, Sir Nation, bago po ang ating Russia Emperata, nais muli namin kayong imbitahan na maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center Makati, maaari din po ninyong matunghayaan ng ating 31 fully digitalized AM at FM stations. Mamagitan po yan ng ating mga social media accounts. Meron po tayong Facebook page, TikTok account, YouTube channel, at ang ating Bombo mobile app na maaari po ninyong ma-download via Google App Store o kung hindi naman ang Apple App Store. Para sa karagdagang mga balita at mga mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga estasyon sa probinsya. Para po dito sa Luzon, mga kabombo, sa mga kababayan po natin dyan sa may Northern Luzon, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Sa may Ilocos Region, nariyan ang Bombo Radio Dagupan. Sa may Cordillera, andyan po ang Bombo Radio Baguio. At sa may Region 5, ang Bombo Radio Legazpi. Yan pa rin po sa may Luzon, partikular po sa may Cagayan Valley, maaari nyo din pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Castor Nation, nasamahan nyo po kaming manalangin ng Russia Emperata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kapangalagad sa Bombo Anay Sudto sa DOFM Bombo Radio Iloilo. Sa pagpadayon naton sa pagpanghusisa, may kantanan sa sining ginpatay nga foreman dira iya sa may barangay Benedicto sa distrito sa Haro
mga barangay official nagapati diri nga hindi tumandok ang mahikaymuhan sini. Kagaina sa aton sini nga mga kabombo aton man sini nga ginaplastar diri ang pagsuspitso kag pagduda sang mismo engineer sang Champion Builders nga dakong posibilidad sini banwa nga inside job o kung kilala niya or kilala man lang sang biktima ang sospetsado or mga sospetsado. Ini ginabasihan ni engineer sa sining nagaserbing pangsarado sang hulot or bodega nga ginatiniran ni Foreman. Kay kung bagwanon ka lang din ako niya nagatrabaho, kung lantawon lang sininimo, plain view, mambag ka nga nakakandado kay may padlak. Pero mahapos lang ini, husloon, butungon mo lang ni malalas na rin dayon kay wala man ini nakapadlak suno sa kay engineer. Sa aton sini mga kabombo. So, kung may ideya ang nagsulod sa hulot ni Foreman, hindi na siya mapudlayan. Nahimaluan niya na kung paano adto i-disconnect o kung kuhaon abi ang lock. Okay, nakasabit man lang kuno, kung nakabugkos man lang to or mahapos man lang, humaron ini. Rason niya ti si Foreman, nagaduda iya nga inside job kag tira man nagatrabaho, amo iya ang nag-igo sa kay Foreman. Sa dugang pangin nga pagpangusisa sa Bombo News Team, nagapanumbalik karon si Bombo Marisol Binyasol. Sa report, please come in. Nagapati diri sa Bombocham ang mga opisyales ng Barangay Benedicto Haro, Iloilo City nga hindi taga barangay nila o kung hindi tumandok sang ila barangay ang posible suspect sa nag-ubra diri no sa pagpangpatay o kung sa pagpatay diri sa foreman nga nagaubra sa multipurpose building iya proyekto diri subong sang DPWH under man sa Champion Builders sa diin na sa puan ng gani inisang gina no sa iya hulot o kung sa hiligdaan niya nga wala na sang kabuhi, may pila sa iya dughan, sa iya kamot, kag natabunan sang tela, ining iya nga itsura. Kag ang pangalan gali sang sining persona Bombocham nga nasapuan patay amo si Mr. Froilan Bernas, 64 ang pangidaron, residente diri sa may barangay Suok, Arevalo. Kag madugay naman no nga foreman sa amo nga kompanya. Sang natigayon naton nga ma-interview diri si Honorable Abelardo Salting Jr., ang punong barangay diri sa may barangay Benedicto Haro, Iloilo City. Malayo nga posible abi isa sa mga residente sang ila barangay ang amo nga suspect bangod sa iya diri pag lantaw subong Bombocham sa sitwasyon sang ila sini nga mga pumuluyo do wala naman sang mga posible abi mga grupo nga nagapang-akyat bahay do sang una may aragid man no nga pila kuno ka mga grupo sang pamatan-on pero sa iya sini pagkabalo na priso naman ini kag hindi man malayo nga may pila dirigid man ka mga persona abi nga magka-interes sa pagpangkuha posible pagpangawat man bangod sa naga-arise man subong nga mga bisyo ni bala Bombocham sang mga pamatan-on o kun mismo sang mga lalaki nga posible obrahon gid ang tanan no para lang maka tinguha nga susteniran ining ila man mga bisyo kag base diri sa pagpangusisa ni punong barangay Salting bali may ara kuno nga persona nga nagsugid sa iya nga ining si Mr. Bernas ang ulihi nakitaan nga kusipad o kung nagaisip sang iya nga kwarta sa atubang man sang pila ka mga kaopdanan niya sa iya ginaobrahan. Sa diin amo to no isa sa mga ang ginapananaw man subong kag ginapadalman man ti sila nakibot nga amo na natabo kag at the same time ang plastada diri nga dako ang posibilidad no nga bisan sa pagpananaw diri ni punong barangay Salting nga kilala o kun sa ulado sang sining sospetsado ang lugar sa diin natabo ang insidente o kun mismo no ang natiniran diri ni Mr. Bernas bangod man sa iya diri pagtan-aw kag sa pag-usisa man ining plastada man sa gihapon Bombocham sang ila sini nga sang kadena nga nakabutang diri sa pertahan ni Mr. Bernas nga sa diin nakita nga utod na gani nga amo man na ang istorya diri sang assistant foreman nga na istorya ni punong barangay Salting sa diin hugot gani ini pero natingala nga ti nautod na lang kag natingwaan nga masulod ini kag amo na no ang ginatingwaan man subong mahibalo o kon makumpirma gani sang punong barangay diri sa bahin man sang scene of the
cybercrime operation kun bala nadulaan gid man sang pila ka mga importante nga mga butang diri si Mr. Bernas kaangay diri abi sa ginaaligar pagkadula sang iya nga wallet nga may ginaaligar may unod nga masobra 10,000 pesos kag at the same time ang cellphone sini Bombo Cham. Sa dugang bala nga payag aton ipabati ang aton nangin interview kay punong barangay Abelardo Salting Jr. Bukad-bukad siya kuno sang iya kwarta sang kahapon. Nabukad-bukad siya kuno ng kwarta ya. Wala na ta kabalo kung sino na dang involved. Kay siyempre ang pagtanaw naton taga-konstruksyon ara mo datanan, no? Mga appointment taga-konstruksyon sari-sari man nga mga lugar mo, hindi man nga taga-Iloilo lang mga taga-konstruksyon nga kaulubra dira, may mga taga-Negros man dira, may mga taga-Diin man aguro nga mga probinsya dira ang tigulang da balaan man nila siguro nga ang tigulang da isa la da ang tulog sa iya kwarto kag may kandado na da mo kag daw may mga ano man da do may mga ano man da nga daw safety man siya pero ang hambal sang assistant nga foreman niya sa akon nyakap dogin ano ang iyato dogin guba tong iyato nga lak yabla nga do kadina na dogin guba ko no tising ko anong natabo siya tiyo mado may ano to ya dugan to do may samad mo to duganya tapos siya natabunan sa sang tila natabunan hasta ulo yan natabunan sang tila di ba ita kabalo kung nasupokit na sa o kung ginanon na sa nga napatay gid may edad naman sa mga siguro mga more or less siguro mga 60 plus mga 63 guro. Pero kap may mga na report sa imo nga ginsulo dira sila kag allegedly bala gintinguan nga kwaon tan cellphone nga mo nang incidents siguro pag may investigar da guro sang suko karon mabalaan nila na kung ano ang mga belongings nga nadula kay kung wala da sa kwarta bot sing munti gin ko ijang kwarta niya. Pero kamusta di sa inyo nga barangay kap may mga amugid ka mo na may mga amuman ka mo nang incident ka para sa abi may mga ginpangtuaan akon ginsulod ang balay. Natural lang guro sa kabarangayan nga may nga pangakyat bahay. May ara gyud man di ka pangakyat bahay hindi lang dire sa barangay namon iban-iban man guro nga mga kabarangayan Amo man na kay siyempre tungod nga nagbalalik ng bisyo siyempre ang mga gabilisyo na gapangita ginaya isang solusyon kung paano sila makahigop liwat. Okay. Pero sa inyo diri nga barangay may mga nabalaan ka o kung may record ka mo nga may mga grupo abi sang pamatanon o kung para sa abi grupo gid sang mga pila diri ka mga lalaki nga amo ni ilang utos. Ati isang nagliligad pero subong siguro daw waay naman kay mga nagkala-involved mga kabataan dire na klapriso naman to sa akon pagtanaw guro malayo guro nga taga diri. Nabatian diri ang aton nga nangin interview kay punong barangay Abelardo Salting Jr. kag sang Bombo Cham kon matandaan no pila ka mga information pagid nga nakuha naton nga ulihi ini siya nakita ang pila man ka mga posible bala nangin person of interest o kun persona iya nga nagobra sini sa iya kay may isa diri ka tawo o kun lalaki nga nagtinguha abi nga magsulod magbaligya diri sang paris sang sapatos sa kay Mr. Bernas sang Sabado nga adlaw pero wala ini siya no ginpasulod gintabog ini siya sang pilaman ka magkakaupdana ni Mr. Bernas bangod tuman pa kaaga kag bag-oy ni natabo ining insidente abi nga pagpangawat kag ginaligar pagpatay diri mismo kay Mr. Bernas nga may duwa pagid ka insidente sa diin na ka-eksperyensya ining pila ka mga nagaulubra diri sa may multi-purpose building nga ginapatindog sa Barangay Benedicto nga may nagsulod sa ila kag nagatinguha nga kuhaon man ang amo nga cellphone kag report man gani nila sa kay punong barangay Salting kag ti ang advice diri ni punong barangay nga kung magsulod pagid madakpan lampusan pero wala pa ini sila agi ka pablater o kung naka-report sa police station kag amo ni gani natabo na gid man ang ini nga hindi maayo gani Bombo Cham nga ginkawatan kag ginpatay pa no ang isa diri ka malam nga nagaobra sa amo nga multi-purpose building diri sa may barangay Benedicto. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Marisol Binyas. Sa aton sini mga kabombo kung nang taon na nato ng sitwasyon.
makambal gid kita nga ang tinutuyo is kuhaon sa kung ano man ang may-ara si Foreman. Ti paano sila binagka-ideya nga may kwarta si Foreman? Sandig sa pagpayag ni punong barangay Abelardo Salting nga may nakakita or damo ang nakakita sa kay Foreman nga naga-isip sang kwarta. Oh? So, bambal naton nga ti, ang kwarta nga na masilaw mo. Oh? Ang tawo nga aga pa sang kalibutan, nagpadulong na daraya sa site or sa budiga, abi kay ginapangita si Foreman, magbaligya sang sapatos, makaduluda man adto sa aton sini nga mga kabumbo. No? So sa punto nga ginahibalo kon bala may ara sang kwarta si Foreman, na piho adto sang suspect or mga suspitsado. No? Hindi man kita direkta nga ti makambal nga ang naglibod sang sapatos amo to ang suspect. Ang mga obreros dira nga nakakita nga nagaisip si Foreman sang kwarta, hindi taman mahambal direkta nga sila adto ang suspitsado. Pero isa lang iya ang aton sini nga masiguro. Ano ina? Ang aton lamang sini nga masiguro sa aton sini nga mga kabombo nga kilala ni Foreman ang kawatan, ang suspect or mga suspitsado. Ngaman, kay pinatay nila si Foreman. Pinatay niya si Foreman. Kay kon ang tinutuyo lamang banwa, amo ang pagpangawat, kag hindi man niya kilala ni Foreman sa aton sinima kabombo, ti way guro sang pagpamatay nga natabo. Isa lamang ina sa mga gulo nga ginalantaw naton. Diri kita nay nga nakambal kita iya nga kilala ni Foreman ang nagpatay sa iya kag nagkuha sang iya sini nga kwarta. Ginalantaw naton ang senaryo nga nagakatulog abi si Foreman, sinulod sang suspect or mga suspitsado. Sa ila sini nga pagsulod sa aton sini nga mga kabombo, nakabugtaw abi si Foreman, or kung wala man siya makabugtaw, nabugtawan niya samtang nga pangukay ang suspect or suspitsad, mga suspitsado. Kag bangod nga kilala niya ini, kag ining suspect or mga suspitsado hindi naman luyag nga magtuga pa sang ano nga sa isang gahod kay basi matribukaho sila, tinabunan ang itsura ni Foreman. Kag parang wala na gid sang gahod, ini siya ang ginbuno. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ti kung nagahod adto banwa, sa aton sini makuturan, mabalahuba to, madabo sang makabati, may makatabang pa sa kay Foreman. May makatabang pa sa kay Foreman. Ti-kunti, maalang-alang naman ang kawatan o ang mga kawatan. May posibilidad man banwa nga hindi kilala ni Foreman ang nagsulod sa iya? No? Hindi niya kilala ang nagsulod sa iya? O galing sa aton sini nga mga kabumbo, bangod man siguro iya nga para nga wala na lang sa nga tribukaho, kag may posibilidad basi nagratol man ining suspect, tiya mo to'y tinabunan niya kag binuno, kag dala palagyo sang kwarta. Kag kung ano man dira iya nga mga malahalon nga pagkabutang,
ngayara sa posisyon ni Foreman. Oh? Tidwa lang na sa aton sini matag palamati. Ang basihan sang Haro PNP sa ila sini nga pagpanghusisa. Nakahatag naman sang ideya ang engineer sang champion construction or champion builders. Pwede man ina nila makonsiderar. Nakahatag man sang statement si punong barangay Abelardo Salting. Makahatag naman ina sang ideya sa aton sini kapulisan. Sa aton sini makabumbo. Kag sa karon sini nga panyempo, daw nagmariit kita, ngaman. Daw nagmariit kita banwa, bangod man, sa sining sitwasyon, nga kadamo na sang insidente sa nga pagpangawat or pagpangawatay. Hindi lamang abi kaya sa distrito sa nga Haro, kunti sa bisan, diin man iya nga bahin sa syudad sa Iloilo, mayara gid sang kaso, or wala nagakasiro sa kaso sinisang kinawatay. So kung ang Haro PNP magatutok dire sa aton sini makabombo, nagakadapat lamang banwa nga ang focus sang Iloilo City Police Office, now, focus man sa insidente sang mga pagpinangawatay diri sa syudad sang Iloilo. Focus abi ang Haro PNP sa pagsulbar sining kaso. Doon nagatampok subong ang kaso sa ilang pagpatay kay sabahin na yan sang isa ka nurse. Although nga may development na ang kaso, but right now, sampawan pagid sang another nga kaso sa nga pagpatay. So, nagkadapat sini nga mag-double time, extra effort ang Haro PNP karon. Pero samtang nga naga-double time kag naga-extra effort ang Haro PNP sa pagtutok sa sining pagpatay kag pagkawat, dapat ang Iloilo City Police Office hindi lamang iya mag-focus 100% sa illegal drugs, kundi focus man sila sa krimen nga nagaklinabo, particularmente ining pagpangawat, pagpanulod-dulod sang puluyan. Suno pagani isa kay punong barangay Abelardo Salting siya tikay. Amo na bing sitwasyon na subong mo. Ining mga naga-bisyo, mangita ginya sang pamagi, agod lamang iya nga matustusan ng ila sila nga bisyo, why sila inugbakal siya mo, pangawat sila, pang-hold up sila. Para nga makaganar sang kwarta, makatipon kwarta, kag ibakal naman nila sang shabu. Ti siguro sa aton sini makabumbo makabig naton nga hitting two birds with one stone ini para sa kapulisan. Nga sige ang manman nila sa mga nagaduso sa illegal nga druga, sige man ang pagpatigayon sa pagpangusisa kag pagtutok naman sa sining mga tawo nga naga-engage sa pagpangsaka-saka sang puluyan, pagpanghold up. Kag subong man banwa, ti makabigta nga daw interconnected ang pagpangawat sa illegal nga druga, subong. Gani nga nagalaom kita nga matumod, sulbar ini sa nga Haro PNP, agod nga mahatagan man niya sa hustisya ang kamatayon ni Foreman. 18 minutos na ang nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kaga impormasyon diri sa bumuanay sa uto, istoryahan ta. Mayor Jerry Treñas nagapati nga ginapolitika lang ini, may kang tanan sa pagpasaka sang kaso ni Mr. Nerio Lujan, batok sa iya kay sandig sa mga impormasyon nga nabaton sininaton banwa. Ang abogado ni Mr. Nerio Lujan sa pag-file niya sa kaso, batok sa kay Mayor Jerry Treñas, may kantanan sa padimulis diri sa
arko sang Central Market nga nakabig na iyang ti kabahin na sa ngaton sining history. Tiyang abogado ni Mr. Neryo Luhan, abogado man gali sadto ni Iloilo City Councilor, former Iloilo City Councilor Love Baronda. Sa aton sining mga kabumbo. Kung hindi man abogado sabto, nangin abogado during sa tiyempo nga konsihal pa lang si former Councilor Baronda. Amo ng plastada. I-check nato ni Nabla pagbalik diri karon sa Bumbuanay South to pagkatapos ang pila gilamang kaimportante nga mga panumdum. Oras. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 70. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalikan sa takna sa nga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bumbuanay South to sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Si Mayor na panimawaan niya nga daw ginapolitika, hindi nga daw nagapatigid siya gani nga ginapolitika lang siya. May kantanan sa pagbasaka sa kaso ni Mr. Neryo Luhan. May kantanan sa sining historical facade kagin padimulis sa aton sini karon niya mga kabombo. Check naton bala si Bombo Angel Tan siya sini nga follow-up report. Jel, sa report, please come in. Nagapati diri Bombo Cham si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas nga konektado sa kaaway niya sa politika ang abogado sang abogado ni abogado sang historian nga nagpasaka sang kaso batok sa iya. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Tranyas, iyaging pahayag nga makabig niya na politically motivated ining ginahimo batok sa iya bangod man sa mga nabalaan niya Bombo Cham
nga connection kuno sang ining istorya ni Mr. Neryo Lujan sa abogado o kunang connection sa abogado niya ni Mr. Neryo Lujan sa isa ka local politician diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Kag kung madumduman sa mga kabombo naton, Bombot Siam, ang ginpasaka o kunang rason sa ginpasaka diri nga kaso ni Mr. Neryo Lujan ang demolisyon sang historical facade dira sa bahin sa Iloilo Central Market ngati ang question diri sang Ilonggo historian kung tuod gid man nga may ara nga permission nag-agi sa insakto nga proseso bangod according diri kay Mr. Neryo Lujan wala sang mi ginapresentar nga diretso o kun plastado nga mga papeles ang city government ang maging pasaka diri ang kaso Bombot Siam kung madumduman kabahin diri ang grave misconduct, grave abuse of authority, ang conduct unbecoming kag acts prejudicial to the interest of service. Kag ang punto pagidiri sa alkalde Bombot Siam nga ilayas sa mibahin sa city government siya mismo ginsunod nila ang patakaran kag mga pagsulundan para sa pagdemolish sang fasad. Kag sa gihapon padayon o magapadayon diri ang construction sang mga markets, especially ining Iloilo Central Market, bangod man kay wala sang abi na nagpauntat or may mga kaso gid nga like ipauntat ini siya ang pagkaayo as long as sige-sige kag di na namian man diri si Mayor Jerry Tranias bangod ang promise diri or ang mga promesa diri sang mga kontraktor nga matapos ini siya by December. Pamatian tabala Bombot Siam ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias sa aton interview. Well, balaan mo sa subong, dala na ang mga politika. Ambot sino'y abogado. Kagti, tanong mo ng abogado ya, kay sino naman may connection. Kamo na lang na di ko na ipagpapusod para sa inyo. Tanawan nyo, sino abogado ya. Kag abogado ya, kay sino ang connection. Ano pa ba kung ang abogado yan connected to Amuna? Ako niya, I am confident we have followed all provisions of the law. Ang partner tayo hindi man basta-basta. And they also followed the provisions of the law. Ting iban nga mga markets doon, mayo man doon. May manlakat daw ang haro among dasig ang Lapas Galagas ang Arabalote daw kadasig ito yan sa Arabalo dasig niya obra sa Arabalo ang SM Market sang duwa gagin paubra sang SM target man December. Bombot Siam na batian sang mga kabombo naton dari ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias sa aton interview. Pero sino man ang abogado niya Bumoy Jelao ni Mr. Neryo Lujan? Ang actually nga abogado rin di Bombot Siam ang motoganing ginhambal nga connected kuno kay wala man ang kuan ni kuno ang bati-bati is local politician ti sino gidabil din kontra. Pero namin ko, sino gid ang pangalan sa abogado ni Mr. Neryo Lujan? Personally, Bombot Siam, no? Come again? Personally, Bombot Siam. What do you mean by personally? Ang kuan gid abogado niya subong sa kaso namin mo? Yes, so katiya mo nang ginambal ni Mayor Jerry Tranias eh. Ay check karon ta sa bahay ni Mr. Neryo Lujan yung Bombot Siam kung confirm gid man ang persona nga ni siya kuon ta ang pangalan. Kung amo gid man ni ang ginatumod or like ginapasuni pa lang for the meantime Bombot Siam, syempre hindi taman pag i-divulge yung pangalan sa kahanginan since kati dapat i-confirm taman sa bahay ni Mr. Neryo Lujan kag may statement ini siya diri Bombot Siam maging pagwa na si Mr. Neryo Lujan nya kuno kan do old tactics ni kuno sa politika ang mga sabat ni Mayor Jerry Tranias Bombot Siam mo nga about kuno sa politika nga do ginadalahi kuno ang politics. Pero kung tani makahatag man sa iyang statement kag di tinguaan taman diri si Mr. Neryo Lujan kung ang kaniyang sabat niya sa mga ginahaboy nga statement si Mayor Jerry Tranias kag hindi lang or
magluwas sa mga postings niya sa iya abi social media accounts nga ti makahatag man siya mismo sa iya personal nga interview kag sabat niya Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniyang report. Kung amo ning ginatumod ni Mayor Jerry Treñas nga aton sin impormasyon na baton last time nga ang abogado ni Mr. Nerio Lujan, abogado ni former City Councilor Love Baronda, ti makambal kita iya nga sa kaugalingon ni Mayor nga paglantaw. Ang una naton nga reaksyon dayon is that nga mambal kita nga yes, may posibilidad, ako ang posibilidad nga may pamulitika ini. Nyaman, kung amo sinangaton siningalantawon, tuman kadamo sang abogado diri sa pungsod Pilipinas. No? Hindi man ko eksperto gid sa math in terms of probability, but tuman kadamo sang abogado diri sa pungsod Pilipinas nga nagsibo man iya sa amo sinakaron nga sitwasyon as ginbasihan ni Mayor sa iya sini nga statement nga maghambal nga may pamulitika diri banwa. Sa aton sini nga mga kabombo. Kung siguro hindi konektado sa kung sino man iyang politiko, particularmente hindi abi konektado sa kasumpong ni Mayor Jerry Treñas, ti mambal kita iya siguro nga tama na iya kalayo kung ginapolitika pa si Mayor Jerry Treñas sa subong sini nga panyimpo. Ugali abi banwa, mambal naton nga what a coincidence nga sa kadamuon sang abogado nga aamog ito yang mangin abogado abi ni Mr. Nerio Lujan nga ginaangot karon sa kay former City Councilor Love Baronda. Kag nahibaluan naman iya sang mga taga-syudad sang Iloilo. Nahibaluan naman iya sang taga-syudad sang Iloilo nga since May nag-angkon na iya sang mapait sini nga pag bulaganay si Mayor Jerry Treñas kag si Congresswoman Jam Baronda. Kag madamo na sang issue man, hindi man niya direkta nagahalin sa ilang adua, but madamo na sang issue karon diri sa syudad sang Iloilo nga nagakalinabo nga makita naton ang pagbringkahanay man pagbugrisanay kag kun ano na lang iya nga sahi sini banwa sang pagbayluhanay man dira sa mga tinaga ginahimo sa bahin karon sa mga supporter sa magtimbang sini iya nga kampo. Now, kung lantawon gid man abi naton, in fairness sa kay Mr. Nerio Lujan, kay ti makapila taman kabes nga ginatingwaan gid nga malabot siya after sa pag-file niya sang kaso batok sa alkalde, pero ti ambalya hindi na siya mag-grant sang interview, but just as say, matingwa kita nga malabot siya naton or malabot siya sa aton sini mga kopdanan nga mga bombo reporters para man iya nga makaplastar siya sa iya sini iya nga pahayag sa aton sini nga mga kabombo. No? Isa karon iya ang paglantaw sang alkalde sa sining kaso batok sa iya pagpamulitika bangod man sa koneksyon ni Mr. Nerio Lujan sa iya sini nga abogado kag sadto gin pangabugaduhan or tubtub subong naga-abogado pa sa kay former City Councilor Love Baronda.
Pero kung lantawon naman naton sa aton sinima kabombo, kung ikaw isa iya kabugado, bisan sino man lang iya nga nagahingyo sang imo sini nga serbisyo, ang sarang mo na iya nga mapangabugaduhan. Kung makasarang man lang iya si Mr. Neryo Luhan nga magbayad sang imo sini iya nga attorney's fee, why not? Nga hindi abi kay ti tagsa sa aton may araman kita iya sang kaugalingon sini nga kinamatarong. Granting for the sake abi of discussion nga it so happen nga ang abogado gali ni former Councilor Lavlav Baronda nangin abogado man ni Neryo Luhan, ano karon? Kung mayara sila sang ginaakusar sa aton sinima kabombo kag dipinsa sang ginaakusaran or akusado or ginakusaran, ginakusar, si Mayor Jerry Trillanes nagaklaim karon iya banwa nga may mga nagakigo sini nga pagpanugot sa mga concerned agencies regarding sang aton sini nga mga heritage site. That is why nga mayara sang go signal nga ipatigayon sini iya ang demolition sang historical facade. So pamatud-an sang alkalde, no? Idiga niya ang tanan sini nga mga dokumento dira para nga once and for all sa aton sini nga mga kauturan mapamatud-an man iya sang alkalde, sang city government, no? Nga ang tanan sini nga mga ginhimo nila para iya nga mapagwapa, para iya nga mapanami, para iya nga mangin kalidad man ang aton sini iya nga public market, nag-agi sa eksakto sini nga proseso. Kag si Mayor man naghambal gani nga tikon may kaso ginman sa uli, willing man siya nga mag-atubang sini. Kayang iya sini nga tinutuyo mahatagan ang syudad sang Iloilo, ang mga pumuluyo sang syudad, kag bisan pa iya gani mga taga-probinsya sang Iloilo, sang kahigayunan nga makapangumpra, makapamalaklon sa matinlo, competitive nga pamrisyoanay, may order, kag maayo sini iya nga public market. Kuna mo sining panindugan sang kuna mo sining kang sitwasyon rather nga nagagwa karon nga mga impormasyon, so makapaminsar kagid man nga daw lapit sa tirong ang pagpati sang alkalde nga ginapolitika lang siya. Pero may pamulitika man o kon wala sa aton sinima kabombo, sa liwat ginambal naton nga tikon may mga nagakigo sini nga dokumento dira si Mayor, iplastarya sa pumuluyo para nga mismo mga pumuluyo makabalo, makainsindi nga nag-agi sa proseso, may mga pahanugot kag wala iya, no? May ginlapas ang alkalde sini nga mga bayulasyon sa anuman sini naton nga kasuguan. 38 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Negosyo ang ginapatihan sang Mandurriao PNP nga amo ang motibo sa pagluthang patay sa bataon sini iya nga India National sa may distrito sang Mandurriao sang Damlaglang. Kung madumduman ninyo banwa, ini siya ang ginluthang sang makaduha ka beses kag binayaan sang suspitsadong wala na sang kabuhi ining India National sa sulod sang isa iya ka subdivision. Sa pagpangusisa sa Bombo Radio, madamo man sang ginkonsiderar ang posible motibo sa pagluthang patay sinisaya. Una diri banwa, amo iyang sabahin sang negosyo sang pagpautang kag
Sandi gani sa Mandurriao PNP may mga previous records ining nasambit nga biktima nga posible mangintunaan man sang pagpatay sa iya. Pero sa karondo, diri na sila nagatutok sa motibo may kang tanan siniya sa negosyo. I-check na to ng follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Jom, sa report na please kami. Pamutsamgin tumo diri karon sang Mandurriao PNP sa ginpatigayon nila nga investigation nga isa ka lalaki no ang ginakabig diri karon gunman nga may kantanan sining kamatayon sining India National nga si Jatender Singh 29 anyos kung sa dinti ginutang ini siya sa may area sang Guzman Esena sa distrito sa Mandurriao sa Tinlikdan gid lamang adlaw. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Police Captain Val Alan Campbell, hepe sa Mandurriao Police Station, nagagawa diri karon sa ila sining investigation nga ang suspect isa ka individual santo diri sa gipatigayon nga follow-up investigation. So bali ang nangin senaryo diri ginalantaw nga samtang pauli na ining nasambit karon niya nga India National naka-standby na nga daan sa area ining nasambit karon nga suspect adala ang iya sining nga motorsiklo pero hindi siya hambal nga pag-abot sa India National do ginagyan sa kagintiro Bombo Champ. So ginhulat sa nga suspect nga mag-abot ang biktima kag ang motor sinido ginbilin na kunusunhan nga do hindi bala mahalata sa nga sining nasambit karon niya nga biktima. So pag-abot siya kuno sa tubang sa ila sining nga boarding house nga hana natukutani nga manaog sa iya sining motor. So dito nga nagpalapit ining suspect posible ini siya ang nagabantay nga daan gindalagan ining ining biktima kaga dito nga ginlutang sang makaduwa ka bes nga nag-igo sa likod no nga porsyon sang lawas kag ang isa to do naglapos pato sa iya sining kamot sa aton sini karon nga mga kabombo. So after sa insidente nag-exit ang ining suspect dala ang sining motorsiklo diri Bombo Champ pero way gid sang ginplasta diri nga abi nga do aktual nga kuha sa CCTV nga nakita ang ining pagpanglutang sa sining nasambit karon niya nga biktima kundi ang closed circuit television sa pilan lang ka area ni no nga nakita nga nag-exit ang ining nasambit ya nga suspitsado ting gitumo to ni Captain Campbell ining suspect nga naga-drive sang sining motorsiklo hindi ito gani matumod kung ano ang sining nga motorsiklo bangod nga ti gabi na tabo kag hindi man niya klaro ang kuha sang CCTV nga kuntani nga kuhaan abi no sa plate number ining nasambit nga motorsiklo Bombo Champ. Final answer na gini nga motorsiklo ang salakyan sang suspitsado, hindi kay pick-up nga puti? Ang pick-up do hindi ni siya, why na siya nagasanto, no? Kay una mo na salakyan ang naga-appear. Amo gani? Sa ulihi, ang nagagawa ko no sa investigation, sa ginatutukan ni karon sa investigador, nga motorsiklo ang gingamit sa suspect. Ano klase motorsiklo? Amo ganito gipamangkot ako na nga motor pero hindi man ma-describe sang kapulisan kaya madulom ang kuha sang CCTV nga ginuyatan karon. Paano nahambal to sang investigador nga motorsiklo to? Amo gani ang na-establish ako no nga ang motor nga gingamit do ginbilin kuno malapit sa area kag ginpanaogan sa suspect. Ginpanogan niya kagin lothang to ang nasambit yang nga biktima basi kung may araman sila nga nakuha nga witness or kung paano nga na-establish. Kay galibog lang ulo ta kay una-una gasakay kuno sa pick-up tapos subong gasakay naman sa motorsiklo nga ginbilin sa kilid. Ano gid man bala? Kaya mo nang nagagawa karon dong ang gagawa karon motor ang ginsakyan sa suspect. Bombo sa buhay sang angkas only ang gunman mismo amo man ang nagadrive sang motorsiklo. Amo ni ang pag-insindi ta diri karon sa sining nagagawa nga investigation sa Mandurriao PNP. Pero teko lang tawon medyo madulom-dulom pagid man kung ano kadulom sang gabi do mo man kadulom sige hapon ang investigation kay way patuya sang identity no. Usisa ang kapulisan sa mga kopdanan sining mga India National
may mga ginpang mention kuno to ang mga Indian national nga posible magamit nila sa investigation. Galing suno kay Captain Campbell hindi pa nila ma-divulge no ining mga information abing agin pang haboy man sa ila sa mga kaupdanan sini nga mga Indian national Bombot Sam. So diri gyapon naga-rely ang investigation nga posible may kantanan sa trabaho no sa negosyo kay tinagapautang ini nasambit nga biktima. At the same time ang gulo nga man ginadula ang background sini nga kapila naman the last police station bangod sa sining hinubog nga istorya ang ining gidalantaw man posible rason sa kamatayon sining nasambit nga biktima dari Bombot Sam. Gin athag diri sa Mandurriao PNP nga why ni sila yagli no ining nasambit karon nga biktima why ni siya sang do ginahambal nga do may ginarimitan sang kwarta after abing ati nakapang ano sila to no nakapanukot sa syudad o kundre sa may probinsya man sang Iloilo do personal yan nagili kuno nga kwarta ang ginagamit sa rolling tapos kun do kulangon ang yasini nga budget ang mga upod yung malanggali ko ng mga kadugo yung man nga Indian National do mo lang ko nung naga bulig-bulig abida no kung paano nga ma-address ang concern in terms sa financial sa sining nasambit yang nga biktima kay amo nang kunong mga Indian National mo once nga do agrabyado ang ila sining nga upod so handa sila ya magbulig o kung magpahulaman sang ila sini karon nga kwarta. Ari si Captain Campbell Bla sang mapakigangutan sang Bombo Radio. Mas may ara na kita nga mga ginasundan nga mga persona. After nga ang group of Indian nationals mismo ang naistorya naton kung ano gid bala ang naga-surrounds kag ang nagiging motive ko nga ang gintiro patay ang ilang Indian brothers. So however ginahulat pagid naton ang iban nga mga vital nga mga documents or like tong ballistics naton sa regional forensic unit naton ang resulta sa to ang iban pa nga mga bagay-bagay nga pwede naton magamit as attachment sa pag-file sang kaso against sa sining suspect kag ginatinguan pa naton para mabalaan kung sino gid ang taho sa likod sa sini kung nga ang amo gid ni ang inobra nila tirohon gid nila sa mapatay ning Indian National. So isa na sa mga at least sa subong medyo may mga development kita nagapati kami nga dako ining bagay para nga ma-consider naton nga lapit sa kamatuoran ang pag-file ng naton nga kaso against mga suspect para ma-solve ining kaso pagtiro patay dire. Mga ano nga information to sir ang nakuha naton sa mga upod yan nga mga Indian National man sir may mga napag-mention sila to nga mga pangalan? For now Bombo Jomar hindi pa ginamon ma-divulge. We're hoping this week or sa sunod nga mga simana kay ginahulat naton ang utod sang napatay nga magbalik diri sa Pilipinas kay according sa tiyo ang desisyon sang Iloy kag utod sang napatay nga mag-abot diri sa Pilipinas. So pila ang sir pila ang person of interest sir? For now isa because na-establish namon lone shooter ang nagkumit sa sini. Okay. And then ang taho lang ang namon kung sino gid bala ang sa tao or nagsugo or nag-facilitate or nagpasalig kung nga ang amo gid ini ang gitobra sa isa ka Indian brother na. Ang paano na-establish sir nga lone shooter anong butsulingon bali isa lang gid siya nang amot ano gid sakyan niya do mo na bla? May mga na review kami ng mga footages. Indeed, nagpakita nga isa lang ang perpetrator nga naghimo sina.
kag nag-corroborate ina sa another nga camera nga naglabay kung sa diin ang exit area sa suspect. Ano ang suspect? Ano nasakyan na, sir? Again. Ay, okay. So, do ginasundan na o do ginabantayan ang daan ng biktima, sir? Isa ina sa mga ginanohan naton kay dito sa area, isa lang dito or limited lang dito ang kamera nga naanohan naton, natanaw naton. Kag ang iban dito medyo nabudlayan ang aton investigator on case because nga may pamalay, may CCTV yet wala din naga-stay. So that's why nga medyo hard up ina sa medyo ay hard up sa part sang aton nga investigator on case. But sa subong medyo may kasanagana amo lang nang ang amon ni ginasundan sa subong kag polish namon ina. Motor to sir sakyang suspect. Gamay nga motor. Mababilong siya sa mga smaller motorcycle. Pero for now hindi pa namon ma-divulge. Suliton ko basi maka-compromise ini sa pag-develop namon sa pag-case build up namon. Anong ginasundan nyo karon sir nga nga motibo sa matayon sining biktima? Habang mo nakasabat? Wala nakasabat si Campbell? Amo tong ginsugpo niya nga duha sa gyapon, no? Hindi pa ma-establish kung negosyo or ang background sini nga hinubog sa kuna kay kapila naman gali kuno mag balik-balik nis may Mandurriao PNP. Gati amo to nga ang iban to tiyo yung man to gani nga nagreklamo sa iya bangod ban sa Kulugbon pero to na settle man to kagway naman to naglabot sa. So ano plastada? May ang rider to ginsugo lang to or amo to mismo ang ka-conflict niya nga amo gito nagpangamot sang pagpaniro? Ano plastada, Jones? Hindi pa na ma-establish no kung in fact nga ang gunman amo gito ang do personal nga may arabi nga kaakig no sa sining nasambit karon nga biktima. Bambutsam kiti usually sa mga pagkabalo naton kung mga hard abi nga mga killer ni ti laban-laban riding tandem ni. Pero area do isa lang gid no wa isang angkas nga upod abi sa motorsiklo ang ining nasambit ya karon nga suspitsado dere bumutsam. So dapat nanay no ibaluon nanay kung bala sino tong nakaagrabyado abi no sining nasambit karon nya nga biktima kag basikon ma-connect nila karon sa sining investigation sa sining individual nga sa ano nga punto ginagrabyado ya? Why man kay amo na gani nga ilang taon anay background basi kun may agrabyado kun bala sino ang last nga doon may arabi nga basi kun may kaakig or ginahingabot man amo na bla kay subong do hindi pagid matag mo kun ano gid man ang motibo. Dari karon sa sining hindi matag or mas ginapaboron lang sa Mandurriao PNP? Ti kay amo na kuno mo ang ila sining investigation dari don di pa ma-establish kid. Dari bobotsam pero sa pagkabalo naton nakaistorya na nimo ang kapulisan sa mga kaupdanan international. At the same time sa upo dyan nga daw galibot, no, pautang sa may probinsya kag diri sa syudad sang Iloilo bubot samti kon may ara gid man siguro nga do may nagahingabot gid man kung may ara at ilaban-laban may diya na guro ang Mandurriao PNP sini nga hingabuton siya. Ati amo na ang isa dara karon sa pamangkutanon nga dapat pa nga i-plastar man sa Mandurriao PNP nga basi amo nang makalabot karon sa matumod karon ang ini suspect abo mo champ. Sano gani nang tabo ni? July 2 bla or 4 hindi lagi ko pamilyar. Last week lang no. Adari bo champ. Anyway, sige Jones July 1 natabo. At ilang 1 week na gid eh?
Pito ka diya, tangko na sa pito ka diyas. Pito kadlaw subong. Okay. Anyway. So, ano tadi no? Latawon tadi dugang, kung anong mga posibilidades ini, dari karon, Bombocham kay kung sa personalidad sini, usually mga Indian national yan, kung manukot ganito sila pag mahuya sa ginasukot nila mo. Ti kabalo ka naman niya sa mga manugutang niya, damon nila guya. Anyway, okay na Bombo Jomar, salamat gid. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Ti suno sa Mandurriao PNP, suno sa kay Police Captain Campbell nga duwa man sa gyapon na motibo nga ginasundan nila ang batasan sang biktima nga madamo sang record nga ano ganing pagpangtublag Bombo Brennan? Alarm and scandal. Alarm and scandal. Madamo sang record sa Mandurriao PNP. Pero ang nagreklamo sini sa iya, hindi man magliwan, paryente niya man. So, ang iban sini iya, pero kung lang taon naton, tama na gid siguro ka, medyo malayo na nga, kung matakaan ka sa imo sini iya nga paryente, sa pagkatunto sa iya, ipapatay mo or patsyon mo, bisan ano ka lain sang paryente mo kay kadugo mo na nagapabiling ginay nga dugo mo. Kitaya nga mga Pinoy hindi guro maka tulon sa nga mo sina pero hindi lang kita kabalo sa iban siniya nga lahi, no? So that is why nga ginatutukan kag wala ina ginadisregard sang Mandurriao PNP. Now, kung sa negosyo naman kita, kung madumduman ninyo last time, ginplastar naton diri kung anong scheme sang mga India National nga ni. Nga hindi man niya tanan sini nga India National nga nagakanto diri sa syudad or even sa probinsya sa nga Iloilo or sa bugos nga pungsod Pilipinas, abi nagakanto nga mga big time agod nga magpahulam sang kwarta. Ang iban sini sa ila, pigado man kag mga obriros man lang. Kag nagaobra sa ila man sini nga kapariho nga India National nga nakapundar kag may kwarta na diriya sa pungsod Pilipinas. So ining mga nagapangulikta nga ni mga Bombay or mga India National nga nagapangulikta ni isang mga pinautang nila, mga tinawo lamang ini isang mga mamanaton ti boss nga India National nga amo ang naga-finance sang amo sini iya nga sistema sang pagpahulam sang kwarta. So, sunod sa Mandurriao PNP, ining biktima banwa, solo flight kuno ini iya. No? Solo flight ini siya nga nagapahulam, why siya kuno sang boss. Now, kung pulo pinsaron ta 27 anyos, makasarang siya nga pahulam sang linibo nga balor sang kantidad, diin niya kwaon ang kwarta nga ipahulam niya. Magluwas lang kung madamo na siya nga daan sang kwarta, halin pa lamang dito iya sa may India. Pero damo na to kwarta mo sa India, mapapilipinas ka di imo iya, damo ka kwarta, mapahulam ka sa kwarta, tapos ikaw man ang manukot. Tibos ka na, nagtinawo ka pa. Or base mo lang sa na iya ka hands-on sa iya, sini iya nga negosyo, nga wala na siya nagakinanglan sang tinawo pa, para nga swilduan. Granting for the sake of discussion, kung amo sinang sitwasyon banwa, kag may mga teritoryo siya nga ginsulod, nga may mga India National naman iya nga nagapinahulam dira,
Ti siyempre may maaki gid ina. Kag hindi naman iya ordinaryo or mahambal naton iya nga waay man kita makasalapo kay sadto anay amo sini nagaklinabo sa mga India nasyonal diri. Bangod iya sa paghisaay, kompetensya sa negosyo sa pagpautang, sila mismo nagapinatsanay. Sa aton sini mga kabumbo. Oh. Now, kung pamatian lang naton ang dalagan sang investigasyon sang Mandurriao PNP, no? Do medyo naglingin ulo naton kay una hambal nila ang gunman nagasakay sa pick-up nga puti. Subong small motorcycle na. Oh. Ti ini kuno apan sa pag-review nila sa mga closed circuit television nga buron. Oh. Tinagpakig-istorya naman sa pamilya, ginahulat pa ang utod to nga maabot kay ma-file sang kaso. Naintindihan naton nga hindi man tanan-tanan nga mga ginauyatan karon sa Mandurriao PNP ang ma-divulge nila sa kahanginan. Naintindihan ginahangpan gina naton. No? Ugaling sa aton sini mga kabumbo kun kaisa bisan wala nagid iya sang ka-idi-idiya kag daw wala sang patugsiling kag padulungan ang investigasyon sa aton sini kapulisan, hambalon lang sila nila nga ti hindi pa naton pwede ma-divulge. Pero ang kamatuoran, wala man sila sang inog-divulge kay wala man sila or wala sang miura ang ila sini nga investigasyon. Hindi ba? Oh? Kay kung nagapalapit kita sa tirong sa aton sini nga mga kabumbo sa investigasyon sang kapulisan, abi ko nagalapit sa tirong. Bisan ano pa na siguro ang nahibaluan nga information sang aton sini kapulisan regarding sa person of interest or suspitsado. Sa akon sini iya nga pagpati, pwede ta na mapabalo sa kahanginan kay nga aman. No? Una bes na hibaluan na sang suspect nga maging patay siya. So anong himuon niya? Manago, magpalagyo. So ano ang pulos sang hambalon mo nga sa subong may mga information na kita nga amo sini amo sadto pero hindi naton pwede ma-divulge kay base mahamper ang amon sini nga investigation. Mahamper ang investigation nyo sa diin. Hindi lang man ini para iya sa Mandurriao PNP pero para sa mga pulis sa kapulisan balangati masami hindi ta pa pwede ma-divulge kay kisyo amo sina makahamper sa aton sini investigation kon operation guro, no? Mga vital information just like sang lugar. Tiya mo na insindihan Pero kung paano ka mo nakakam up sa punto nga gintumod yo as person of interest, nga gintumod yo as motive, nga gintumod ninyo as suspect, ang isa ka individual, ang duha, ang tatlo ka mga persona or kung pila pa dira, dapat ipabalo nyo man sa pumuluyo. Hindi na iya sila nga hindi nyo pa na pwede ma-divulge. Kaya ang gwa na sina karon do nagapalupad lang kamoya sa hangin sang burador. Nga hambalon talang amo sinyo amo sini nagkanto kami sa muni na muni namo may istorya kami mi amo na no ti may person of interest na kami ti pa mamangkot abi karon ng reporter ti paano sir paano kamo naka come up ano nga mga information na inyo sini nga natipon para nga makambal kamo nga si Ninito Tarugtog, si Abraham Linog, kung sino pa dira, o si Juan de la Cruz, si Pedro,
nga siyang inyo sini nga person of interest, paano? Ati hindi na nato pwede ma-divulge kay kabaluka base kung mahamper aton investigation. Ano ang ihamper? Abe? Ano ang ihamper dira? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay naturalmente, ang tao nga naghimo o ang tao nga may ihibalo sa nasambitan sini nga krimen sa aton sini matag palamati, natural instinct na naiya nga magpanago, magpalagyo, maghipos. Ti anong ginhimo sang Mandurriao PNP para nga makakam up sila nga may person of interest sila? May witness sila, may nakakita. Kurang ginbasihan nila ang buron nga closed circuit television, tido hindi ako magpati. Ngaman. Ang pag-atake gani sa mga empleyado sa Iloilo City District Engineering Office, dira sa may Diversion Road, Mandurriao, nga at hagpa ang video sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ginburon-buron man lang to sang Mandurriao PNP gani hasta subong ti hindi gyapon pwede ma-divulge to. Namangkot kita kung ano nga tig-a nga bagay kay gina-investigaran gid kuno. Ti lipak. Di inakwa ang lipak na agyan lang kuno sa Diversion Road. What a move. Do inyo di si bulik ni Lister dumalag ba? What a move. No? Nga nakamba ko nga watabob. Din kay mo kakita banwa nga highway may naga linapta sini nga barakol o kon kahoy. Kay nagyan lang kuno to sa nagamotorsiklo, no? Kag pinulot kag amotong ginlampos. Drawing, what a move gani, no? What a move bulik. My goodness. Amo sina banwa, ti atoya klaro nagigani. Inaiya plastada, anong ginbasihan ninyo nga natudlo nyo nga nagamotor gali ang suspect hindi kayo nagasakay sa pick-up nga puti. Buron kuno nga kuha sang closed circuit television nga ilagin review. My goodness. Lapaw rin kita sa latin sa aton sini nga mga kabombo diri sa palatuntunan na bomboanay sa udto. Sa mga kabombo naton, no? Madali na lamang kita nga magpanumbalik liwat sa kahanginan. Magtutok lang kamo diri sa Facebook Live, sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo para updated kamo sa mga balita. And of course, baka hibalo man kamo gilayon sa aton sini mga kabombo kon makabalik na kita sa kahanginan matapos ang aton siniya nga pag-enhance ang pila siniya ka mga sabahin sang technical division namon diri para nga mas mapasanyog pagid sang Bombo Radio Iloilo sa Bombo Radio Philippines ang amon sini nga pagdulong sa inyo sa madalagkuan sini nga mga balita, first, fast, and accurate. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manayang nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 7 to 13, 2024.
The Crayons Band is set to unleash their great selection of pop songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Hulyo 13, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kabombo, subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, Gid. Sa inyo tanan mga kabombo, how are you? This is Tita Regine. Balikay na naman kita. I hope you had a great time. Yesterday, we were not together kay Ti. Off ko man, kag siguro kamo, no? Naglagaw-lagaw man kamo dira. But anyway, Monday kita today, so baligay kita. Thank you so much for being there again. So I welcome you all sa Monday edition. Sa sininga pala tuntunan kahapon lamang, July 8, 2024. I hope you're good. Everyone is just doing good. Kag sa mga istorya nga inyo ginapalabot diri. Thank you so much, Kid. At to those nga luyagman nga magpalabot sa ilang mga stories diri sa KLP, very simple lang ang inyong himuon, i-email nyo lang ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or you can send your stories na ginsulat sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome, Gid, mga kabombo, diri sa kahapon lamang program. Ari na ang song from Remuel Hambre. Never Change. Kaupo ninyo si Tita Regine, and this is KLP. Good afternoon. Tears my heart, it left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. I am a crazy boy in town, hunting for the girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry. Lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you.
Never Change. Beautiful song for Remuel Hambre, mga kabombo. Again, diri kita sa atong mga stories on a Monday. You're with Tita Regine, diri sa KLP. Ari na kita sa atong first story from Jesusa. And it says, Dear Tita Regine. A pleasant afternoon to you, Tita Reg, and to all KLP lovers, letter senders, and also to all my classmates out there. Tita Reg, samtang nagpamati ako sa imong program, nag-decide ako magsulat sa imo. Parte ini sa first cousin sa akon husband nga nagstay diri sa akon bayaw, but sad to say nga he was gone already. Last 2021, sa kasagsagan sang COVID. Tita, ang bayaw ko ni, neighbors man lang kami, bilang sisters ng akon nga husband. Ang cousin sa akon husband, tawagon tala siya kay Mr. B. Laon ni siya, tita sa Manila sila gastay sang una, kay may negosyo ni ang parents niya. Big time nga negosyante. Kay halos sila ang nagasupply dira sa Manila sa mga milyonaryo. Di tungod kay damo kwarta, si Mr. B nag-eskwela man sa dako nga university sa Manila. Damo siya kurso nga ginakuha, pero hindi makatapos-tapos. Kumbaga, jack of all trades, master of none. Gwapo ni siya, tita, mataas, kagnit magbayo. Ang ginapangaluyagan niya, mga manggaranon. Kagkaagi nangaluyag siya kay Connie Angeles, pero binasted siya. Mga namit na ang pagkaon nga ginaserve sa iya. Kaya kung hindi iya mauyunan, ginaula na niya. Uy. So, amuna siya kasuplado sang una. Spoiled brat. Tama, pakapili sa mga babae. Pihikan. So, sang ulihi, tita, nag-amat-amat na hina ang ilang negosyo. Kag, na-stroke si tatay niya, kag napatay. Daso naman ang iya nanay, kag dako ang gasto nila. Ubos ang ilang sinuptan. Tungod wala nakatapos, gin-overtake or gin-take over niya. Lain man ang overtake, lain man ang take over, no? So, gin-take over niya ang ilang negosyo, kag siya na ang nag-supply. Doon nag-ayo-ayo naman ang ilang business. Then, nagsupot siya, Tita Reg, gintago niya sa bangko, kag nagbakal siya, lote lang. Sandako na ang savings niya, gin-withdraw niya ang kwarta, kag ginbaligya niya ang lote. Kag nagpauli diri sa Iloilo, kay for good na siya, kay nakapoy na siya sang iya trabaho. Dira siya nagstay sa Mandurriao, sa subdivision, kag nagbakal man ang parents niya sang house and lot. Primero, maayo man ang iyang sitwasyon, pero sa nagdugay, hindi siya makaagwanta sa iya hinablos nga adik, kay isa lang sila kabalay. Ginanervyos siya kung gabi, kaya nagapanggamo ang iyang hinablos nga adik. So, nagkadto siya diri sa balay sa akong bayaw, naglisensya nga diri lang siya mastay. Since may tiyangge ang bayaw ko, siya ang ginpabantay sa tiyangge. Kay senior citizen na siya, tita, pero able body pa man. May salary man siya every month, kag libre pa kaon, kag balay. Sang ulihi, tita, permi lang siya nagbatsyag sakit sa yadugan. Permi ko na siya ginapamangkot. Nga nga wala ka ng asawa. Hambal ni Mr. B. Amo na ang dako nga blunder sa kabuhi ko. Nga ginahinulsulan ko. Ang pagkasuplado ko, pagkapihikan, kag pagiging perfectionist. May ukot lang na gamay ang bayo iya. Ihabuya na, tita. Maparte, no? Dapat hipid. So, sandiri na siya, Tita Regine. Hindi gani maplansya, bayo niya, okay man. Sandiri na siya. Bisan ano lang kaon niya. Galing gagwa paghihapon ang pagkasuplado niya. Pero, dako ang kwarta niya sa bangko. Kag naamat-amat niya man withdraw. Kay wala man siya obra. Kag nagstay man siya diri sa Iloilo for almost 10 years. Sa pag-transfer niya sa akong bayaw, gamay na lang iya kwarta.
amo na lang ni ang bilin nga almost 500,000 pesos. So wala na nabuhin, kay may sweldo man siya diri sa akong bayaw, kag libre tanan. Sang kasagsagan sang COVID 2021, Tita Reg, nagulpi siya nga do permi sakit ang heart niya. Tinadlok man siya magpakonsulta kay basi iswab siya. Hasta naglala na, tita. Do mga 3 days lang before siya napatay, nag-LBM siya, tapos hinhilanat, kag samtang nagabomba siya sang tubig. Habal ko, Mr. B, halina da sa bomba kay makuha ko tubig. Ay, nag-uy-uy na siya, tita, kag wala na nagahulag. Sang aga, before siya mapatay, hambal ko, Mr. B, mga dita bala, pray overan ta ka, batuna sa Kristo sa imo kabuhi, kag mangayo patawad sang imo mga sala. Surrender kay Lord ang imo ginabatyag. Nagpati man siya sa akong tita. Wala man siya nagasimba, pero nagasanto rosaryo na siya permi. Kaginhatagan ko siya rosarito. Permi niya ginabalik-balik ang misteryo sang kasakit, kay amo na ang iya kuno kabuhi. Wala pamilya nga nagaatipan sa iya. At least, nabato niya si Kristo sa iya kabuhi, kag naghinulsol sang iya mga sala. Wala man to pari nga tawgon, kag sa adlaw nga napreparado na siya, tita, ginpagwa niya ang iya nga life plan, kag sa Christ the King siya ginbury. Pulo lang kami ang nagpalubong sa iya, isaya kay hinablos, kag ang savings niya, tita, almost half lang ang nakuha. Kaya wala siya authority nga ginbilin. Ang nagasto sa burial ya, kag ang mga resibo, bakal mga bayo ya, mga pamahaw, amula na ang ginrelease ng bangko. Ang nabilin nga almost 1/2, ihatag ko no, kung makaperma, tanan nga hinablos niya, kay patay na iya mga utot. Ay, hindi gali makuha, kay kundiin na ang mga hinablos niya, kadamo sa ilang magulutod. Ti, amo gid na ang kabuhi. Kung wala kami gintanom, wala ka man sang anihon. What you sow, you reap. Nung kulbaan kami, tita, kay basi iswab kami tanan. Maayo kay may nagkadto nga medical legal. So gindeclare ya nga heart attack. Pagkadto sa ambulance, ang mga marites bala nagausyoso man. Wala ako yan nagwa. Ang hinablos ng bana ko ang nagpa-interview. Tita, nabilin sa bangko sang kwarta niya, mga almost, amo pa niyo, for your eyes only na lang. Okay ho, okay, half to kagina sa mention mo, no? So, nagpasalamat man ako sa Ginoo, kay wala kami maswab. Kag natigayon man ang iyang lubong, kag hasta subong, ginapray ko lang iyang soul. Kag nagabisita man kami sa iya sa patio. Amula na, Tita Regine, kabay, makahatag man din sa leksyon sa mga tawo nga wala nagaulikid sa iban, wala nagatahod sa ginikanan, kag nangin self-centered. God bless, tita, and take care always. Keep safe. Love you. P.S. No man is an island. Respectfully yours, Jesusa. Jesusa, thank you so much for this particular story nga imong share sa amon sa sining hapon. This is so loaded with lessons. Kag pwede gid nga aton man no mangin palahinandigan sa aton nga pagpangabuhi. We can get so much no nga makagiya sa aton nga pagpangabuhi. No man is an island. You cannot live alone. And mo na bala no amal nila, nothing lasts forever. Pero iba niya nag-claim my forever. Diba? What I mean is that sa aton nga kabuhi, hindi kita makahambal, no? Nga, what we have now, until forever, we still have that. Like, for example na lang, the youth that we have, no? Hindi forever, ngati youthful ikaw. Of course, we all age. Ang iban gracefully, ang iban do hindi that gracefully.
But wa isang may nagabato diri sa kalibutan, as they say. So kita ya mag-go through gid kita sila no, sa aging process nga ginatawag. Ang iban do hindi pa mag daw in denial pa, no? Medyo nagaguluwa ng uban. Muna bala, no? But anyway, ang muna gani nga ang pinaka-importante as we live sa sininga kalibutan, we do goodness. And we follow the words of God. Di bala? You're right. What you sow, you reap. But you know what? One thing good about sa natabo sa kay Mr. B is that there was realization from his end, even before nga gin-heart attack siya. And kanami, because you have been a vessel sang iya nga pagbaton sang Ginoo, sang iya paghinulsol, kag ikaw gid amo ang nagpatigayon sang tanan nga makapangayo siya sang kapatawaran, and then mabaton niya ang aton nga Ginoo. So, diba, who knows, bound to heaven na siya because he was forgiven of his sins, and because you are so good also in reaching out to him and convincing him to surrender himself to the Lord and to accept the Lord Jesus as his Savior. So padayon naman ha, ang imong maayo nga ginapanghimo, bringing souls sa aton nga Ginoo. And with that story of Mr. B, kabay, kita tanan, no? Would reflect also with the life that we are having right now. Di kita kahambal nga the comforts nga gina-enjoy naton would last forever. And at the same time, no, kung ano man ang mga pagkukulang naton, hindi ina magbalik sa aton sa ulihi, no? Or you said, why nagataha sa ginikanan, hindi mo naman maayo. And you said about sa pagkapihikan, about sa medyo ano gani sa pamayo bala sa pamisti, no, nga gamay lang nga ukot, ihaboy dayon. These are attitudes nga padigid nga ma-change if there is realization sa aton. So let this be a reminder para sa aton tanan-tanan, no, nga nami kita nga we are aware kung ano aton ginahimo, kag kung ano ang susunod sa aton nga tagipusoon, and how we make efforts to be closer to God. That is by doing goodness, right? Reaching out to others. Be kind, be generous, be good. Thank you so much kid sa imo, Jesus, for another beautiful story nga imo rin share diri sa kahapon lamang program. 33 minutos makalipas ang tak ng 2:00. Sa aton nga pagpanumbalik, another story from Nong Muning na kina-request today ginaton basahon July 8. Sa pagbalik isang kahapon lamang program, kaupad sa gihapon, si Tita Regine. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 7 to 13, 2024. The Crayons Band is set to unleash their great selection of pop songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Hulyo 13, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 14, Domingo,
Ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kon basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog. Yes, balik kita dari sa kahapon lamang program. Sa gihapon, kita ang nag-aupdanay. Tita Regine para sa KLP. I know you're all there. So, kumusta na, Aria, sa mga bago lang naghingagaw? Second story pa man lang kita. And this is from Nongmuning, sa 4th District. Dearest Tita Regine. Maayong hapon sa imo, subong man ang aton yung mga mapisan nga magsulat sa ilang mga kahapon lamang kag nagtuyo man yung magpadala sa sini makalilingaw nga programa mo sa KLP. Ini nga akong story sa akong ipagbakasyon sa akong tiyo dito sa Fabrica, Negros Occidental. Kag dito ko natun-an ang pulong nga hiligay noon. Yari ang akong mga pagsaysay. Nadumduman ko pa sadto, sang dito na ako sa Negros, kinakadlawan ako nila kung maghambal ako sang kinaray. Amugani, na kung dito na ako, hiligay nun na ang hambal ko. Sa pagpadayon ko, isa ka bes, gindala ko ang duwa ko kapakaisa nga mga magamay pa, kagindala ko sila paligo sa suba sang Fabrica, Negros Occidental. Kaya naghimo, bala ako balsa nga bunlak sang saging, kag ginatabok ko ina ang balsa nga sakay ang duwa ko kapakaisa. Kagsang dito na, sang adlaw, nagabot ang akong tiya, nga asawa sang akong tiyo, utod ni tatay. Ay abaw, inakigan niya ako tita, siling niya sa ako nunoy. Sa masunod, hindi mo na pagliwaton, ha? Siling ko nga aman tiyay, haw. Wala ka lang kabalunoy, damo na dira na disgrasya. Wala ko ya kabalo tiyay, hambal ko. Amo gani ni ang siling ko sa imo, nga hindi ka na magdala sa liwat sa suba. Kaginsugiran ako sang tiya ko sang istorya, dira sa sinanga suba. Kag sunod sa iya, damo na dira siling niya, nga may nagkalalumos sa nasambit nga suba sang Fabrica. Kay sunod sa mga tumandok, may syokoy kuno dira nga suba. Hala, nga damo na ang nagkaladula, nga wala gid makita. Kay wala man sa naglutaw nga mga biktima. May isa ka naglutaw. Mga isa na gid kasemana ang nagligad. Kag sang gindala sa funeraria, labas pa ini, pero wala gid sang dugo sa iya nga lawas. Kag may isa pa gid ka biktima, samtang nga nagapaligo. Bisan nga may upod ini nga nagapaligo, kag lunsay man sila mga pangayaw sa sinadira nga lugar, tupad gid sila nga nagapaligo. Ang isa sa ila kay malaba kaayo ang iya nga buhok kag nagatunton ini sa tubig. Nakita sang kaupod niya nga may nagbutong paidalom sa nagatunton niya nga buhok kag wala na gid makita.
Kag sugod sa do, wala na gid kami maligo sa nasambit nga suba. Kag sa pagpadayon ko, adlaw sang bunyag sang akon nga pakaisa, damo gid ang mga tawo. Kay barangay kapitan ng akong tiyo, dira sina nga barangay. Kag madamo man ang amon nga handa. Pero sang jutay na lang ang mga bisita. Ang una nga nagkinaon, nagbalik sila nga may dala na nga suludlan para sa mga linuto namon. Tita Reg, pero minulos-mulos lang pangayo. Kag sang ulihi, gintawag ako ni Tiyay. Nga siling niya, Noy Muning, ikaw anay bantay sa aton mga linuto. Kay may mga bisita pa kita karon nga manag-abot. Kay ang tuyo sang akong tiya, nga kon ako ang magbantay, mahuya ang mga gurang mangayo sang amon linuto. Kag sang ako na ang nagbantay sang amon nga mga linuto, ay abaw, Tita Reg, ang mga kilala ko kag hindi, amo naman ang may mga dala nga suludlan sa linuto. Kay siling nila, may mangod pa siya nga wala makakaon, gani, kinahatagan ko man, labi na gid ang mga dalaga. Kag sa amo nga tion, gintawag ko na ang akong tiya, nga mangita siya sa mga bantay, kay hindi man ako makabalibad, kay mga amigo ko, kag mga amiga, ano nga palangayo, kay lain gid ang kultura naton ng mga Ilonggo sa mga taga-Negros. Sa pagpadayon ko, isa sa tuka adlaw, kay may ginlaktan ang tiyo ko kag tiya, upod ko lang sa balay ang magagmay ko nga mga pakaisa. Kag sang may mga 10:00 na ang takna sa udtong adlaw, may nagapangahig sa may tarog sang amon balay nga manok, kay nagsunod sa amon manok nga munga. Dayon ko ginlingling kung sino ang manok nga ato, kag nakita ko nga may sulog nga manok nga upod sa manok namon. Dayon ginlili ko ang nipa nga atop sa kilid sang tarog, kag gindakop ko sa tiil ang nasambit nga manok, kag dayon ko ihawon. So igo-igo gila maluto ko ang manok, kag magsinggit sa akon ang tiya ko, ang siling niya, Noy Muning, bakal ka dito sang sudan naton, kay manyaga na kita. Sabat ko sa tiya ko, Nay, may sudan na kita. Ay abaw, Noy Muning, ang balya, nakabakal na ikaw sa sudan? Laman ako naghatag kwarta para inong bakal mo sa sudan naton. Kaginsugiran ko ang tiya ko, nga may nadakpan ako nga manok sa may tarog, kag amo ang ginluto ko para sa amon panyaga. Kaysa nagligad nga semana, ang amon man nga sulog nga manok nadula man, kag ang siling ko kay tiyay, nga amo na ini ang baylo sang amon nga manok nga nadula. Kag sa mga dalaga, kag mga soltero, iba-iba ang ila kultura didto. Lunsay mahinhin ang mga dalaga kung makailis. Abi mo, do mga artista. Pero kung wala sila sang klase, sa kampo sang tubo sila nagatrabaho, hindi mo sila makilala. Kay putos gid ang lawas, pati pa ang guya. Do mga Muslims, kay mata lang ang makita mo. Kag-believe gid ako sa mga babae. O galing, hindi lang ako believe, kaya nagahinulamay sila sang bayo. Labi na gid kung may binayli. Ha, tuso naman na, ano? So, Tita Reg, may nadumduman pa akong istorya dito sa Negros. Sa tuig 1975, nagbaligya kami dito sa may Cadiz City, sang Kawayan, para sa payaw nga pangisda. Ito mga 1,000 kabilog nga kawayan. 3 kami. Upod ko ang hinablos ng tag-iwas sang Kawayan, kaysa bangko sang Cadiz ang Bayranay. Pagkatapos, nagsakay na kami sa bus, pakadto sa pier sang barko sa Bacolod, kay wala pasado ang Roro. Nagkaon anay kami sa isa kadakong restaurant tira sa Negros. Nag-order kami anay isang beer bago magkaon. Mga tunga sa kaha sang beer ang nainom na namon, nag-order naman kami sang panyaga. Ay about tita, ang dispatchadora hindi na maghatag. Kay nakita niya sitwasyon namon, lunsay lago ang bayo namon. Nagachinelas lang kami sang upod ko nga tag-iya sang ginbaligya namon nga Kawayan. Tiyang upod namon nga isa, wala pa siya nagachinelas. Do makaapat na kami magsinggit sang order, pero wala gid.
Maayo lang, kay nag-abot ang tag-iya sa restaurant. Kay didto na ka, nag-order, didto na kami nag-order sa amon panyaga. Kay gintulok-tulok kami anay, kag magsiling, hatagi na sila, kay do mga gutom na sila. Dayon dali na nila kami ginatagan sa palanyagahon namon. Kag sa makatapos kami panyaga, ginbayaran na namon ang amon balayran. Kag ang dispatchadora nga ato ang amon ginbayaran. Kag ginkuha sa sobre ang pinaldo nga kwarta. Kag nagasungok na lang ang among nga babae. Kay siguro nahuyag gid. Kag tita, maayo gid yadtong tag-iya. Maayo gid siya. Kay basta mga Ilonggo, bisan simple lang, pero madamo sang kwarta. Kay Tita Regine, diri ko na lang takpan na ako ni istorya dito sa Negros Occidental, ang tagpadala nong muni sa 4th District. May God bless us all. Ano ang joke ng muning? Kung dari sa Iloilo, ginaano ang kwarta, pero dito sa Negros, ginapala ang kwarta. Hindi rin ginaisip-isip na dito ginapala. Well, anyway, kada lugar, no? They have their own culture, they have their own tradition, and uso galito yan, no? Dito sa may Negros Occidental, ang kanta ni Sharon Cuneta, balutin mo ako. Maragid man na, no? Especially ang mga neighborhood, tikon close man lang sa tag-iyasang Panimalay. Siguro that's very normal and siguro daw gina-practice gid man na nila, no? Nga after nakapamyesta na sila, nakakaon na to sila na sa balay nga ina. So siguro kabalo sila, no? Ando ka open man lang gid katama sang host sang balay, or maybe kung sila man, no? Basi amo man ang ilang ginahimo. And so wala na sila nahuya nga magbitbit sa ilang mga suludlan para sa balutin mo ako. Take home. In short. Pero sige lang. Of course, kung kaisa sa pagpamiesta, way kita kabalo, no? Kung ano man na kadamo ang palulos nga pagkaon dira sang Panimalay or sang host. But kinanan, preparar ka lang kay kung fiesta, especially, no? Sa mga banwa-banwa. Come and go na iya ang mga nagapamyesta. Kung kaisa halin pamahaw, hasta panayapanyaga, labot panayapanyapon. Kinahanglan ang balutin mo ako, medyo hagan-hagan man. Para nga, ang iba niya nga wala nagpamyesta lunchtime, ang pagpamyesta nila dinner time, di syempre no, may sapan pa sila. Okay, kasadya sa imong share. Anyway, nang muning sa 4th District, salamat gid ha. More stories to come diri sa KLP. Oras ta, it is now 10 minutes before 3 o'clock. Magapanabalik kita pagkatapos na sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Gid sang isa ka ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician. Ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita
Kita si kalugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin. Balik kita diri sa KLP, third story naton from Lola Agparing. Uy, inspired na inspired si Lola. Santambak na naman ang ginagin pa. Labot din nga mga istorya. Dearest Tita Regine. Medyo buron ang ako niya pananawan pero ginapilit ko gid nga magsulat sang ako niya mga naagyan diri sa kahapon lamang program. Natuhoy naman ini no sa mga nagkahalanabo sang una kay ti bago lang ako bala pamahaw, nagahigda ako bago lang ka pamahaw pero nadumduman ko ang mga nagkalatabo natuhoy sa maayo nga pagbinatasan. Tita gusto ko lang isaysay sa mga kabataan subong ang ako niya inagyan kag depende sa ila kung luyag nila sundon o kung hindi. Ang ako na obserbahan na kung may mga bisita na bala nga mag-abot sa balay, kag hindi mo ya bisita, kinahanglan, i-introduce mo man, no? Kung sino ang arada, matanda, o kung sino-sino man, no? Kaupdanan mo sa sulod sa balay. Halimbawa, hindi mo ya kaugalingon nga bisita, tapos may biglaan na dumaan ka no sa harapan nila, naglabay ikaw abi, ang manami gidya nga pagbinatasan is dapat i-introduce mo man sila. Halimbawa, hambalon mo lola o lolo, amo ni si amo na auntie o tiyoy, amo na bala, hambalon mo no, ipakilala mo sa imong mga bisita. Tapos kung ikaw naman kung na-introduce ka na, magpa-excuse ka na, kag magaling ka na, kati hindi mo na iya bisita, kundi iya na iya sang ibang bisita. So, abi mo bala, pila ka beses ako nga tinagparik-parik, no? Iba ni tao sa balay, kuna mo na bala ang sitwasyon, hindi mo malang ma-introduce, to hindi manami, no? Kung sa akon lang, to hindi ginaya maayo nga pagbinatasan. So, ang akon nga masuggest nga ipakilala mo. Kung maglabay sa kilid mo or sa atubangan ninyo, subong, baliwala na, no? Ang maayo nga pagbinatasan nga kaangay sili. Yung ginabaliwala na lang, ano ang kaayuhan sang high-tech? Kung ang maayo nga pagbinatasan, wala man ginahimo. Dulain gid, no? Ang sadtong unang panahon, kag sa subong. Tita Regine, sa itong mga nagliligad, wala nga mga tinuig, nag-teach pa ako. Bisan Filipino subject, halin sa grade 6, section 1, section 2, section 3, section 4, gina-emphasize ko gid ang GMRC, Good Manners and Right Conduct. Ama ko na sa mga pupils ko, anay, no? Nga siling ko ang tawo, bisan wala sang alam, kung may pinanilagan lang. Anuhon mo man na ang imo nga manggad, ang imo kaalam kung kulang ka sa GMRC. Way ginasang manami o maayo nga mahatag sa imo isig katawo. Di ako tita, no? Tigulang nagid ako. Tani ang luyag ko o gusto ko sa subong, inapad lang nga hindi pagalimtan ang pagtaha sa ibang nga tao, ilabi na gid sa mga tigulang. Ang masubo lang tita, nga may mga paryente ako. Actually, mga eskwela ako paman ini sila sadto sang una, dugay-dugay na. Halin pa, sang pupil ko sila, tinagabot sila, nagbakasyon. Why man lang nakipagkita sa akon, bisan nga magpangamusta man lang. Sa muna ang mga ugali, sa mga ulihing tubo, do walang pakialam. Ilabinagid sa mga tigulang. Gani ang akon nga advices sa mga kabataan subong, nga kung maayad na ang inyong pagpangabuhi, ipabilin gid ang maayo nga pagbinatasan. Magsalig kita sa aton nga Ginoong Dios para nga kaluyan kita kag ang grasya, no? Ihatagid sa akon, sa aton.
So lastly, here's my love, kisses and prayers to all, especially sa imo, Tita Regine and family. May God bless us all. And P.S. Kung may nakalimutan, pagigali ako nga i-share sa imo, natuloy pa inigihapon sa GMRC. So tita, samtang nagapahuway-huway ako, nadumduman ko ang neighbor namon sadto, pakaisa sang akon nga bana. Abi mo puros babae ni kag mga professionals na ang ilang mga anak. May mga bana na, kag may mga anak. Pero tita, ang ilang mga ugali, sobra-sobra sa kalain. Doon di gidya maayo, nagabato sa ilang mga ginikanan. Isa ka bes, ginsugo nila ang nanay. Ila nanay, nga magbakal sang toothpaste sa store, sa tubang lang sa ila balay. So sa tabok kalsada lang na. Tapos ang balya, Nay, bakli ko to anin sa tiyanggi sang toothpaste, dasigon mo kay basi malit ako. Wala please, upalihog. Kundi nga ginasinggit pa sa iya nanay. Sunod naman nga aga, singgit naman siya sa nanay niya, Nay, bakli ako kang bihon sa tiyanggi, dasigon mo. Titita, wala pa no, nakabalik dayon ng nanay, kay ti alang-alang pa, wala pa naluto ang bihon. Ti amakon mo, nagdalagan nga nagakulumuron ang bata sa nanay. Tinatabuan gid ako sadto nga mabakal man ako, pero wala pa gani maluto. So sang kasinggitan lang ang mga anak kung magsugo sa ila nanay. Tapos isa pagid ka bes, ang ila nanay bara nagpamasyar sa balay. Kaginawiran ko nga dito na lang manyapon kay tisling ko damo pa man ang bilin nga kanon kag sudan ko. Gulpi lang nag-abot ang anak nga nagasinggit. Hinaboy sang tsinelas ang nanay kag magsinggit nga wala ka sang pulos nga nanay. Agay. Tungod nga wala pa kaluto sang panyapon. Tinungsabat ko nga, balaan mo, ginawiran ko si nanay mo, nga diri lang sa akon manyapon. Ay tita, tiyan mo ini, ang resulta sang cellphone or high-tech, kulang na sa GMRC. Ganing akon masiling or akon ma-advise sa mga ulihing tubo, tahaon gid ninyo ang inyo tatay kag nanay. Kung luyag ninyo sa ulihi nga ang inyong maging anak magmangin matinahuron man, tahaon nyo ang inyong mga ginikanan, ang inyong mga lolo kag mga lola. Madamong salamat kung inyo sundo ng akon advices, akon suggestion, bisan ano kakaalam, bisan ano kakamanggaranon, kung hindi ka matinahaon. Ang kaluoy kag ang grasya sang Dios indi gid mangin imo. So good luck, good health, and God bless us all. Love lots, Lola Amparing. Well, Lola, thank you again for your stories. Ginamat-amat ta lang, no? Kay tigin bundak ka naman kita diri. Ni Lola Amparing, sang katerba niya ng mga sulat. Amat-amaton tala na la. Kalma lang, ano? Pamati lang ta. Kay ti, sa dalayon lang, no? Maubos ta gina pangbasa ang imo gina pangdala diri sa aton. So I thank you for this story nga imo gin-share diri sa aton about GMRC. Gani man, no? Ang GMRC wala man na iya sa panahon or wala man na iya kay sining high-tech na subong. Mainstay na, kumbaga, dapat sa aton nga pagpangabuhi ang mga good values. Dapat halin sa katigulangan hasta sa mga kabataan as in gina-practice ina, gina-apply ina sa aton nga everyday living. So thank you for this reminder through your story nga dapat sa gihapon uphold. Okay? Kag himuon ang respeto sa isa kag isa kag ang pagtaha ila binigid sa mga tigulang. So thank you gid sa imo, Lola Amparing. Sa inyo man yung mga istorya dira, I would be waiting for them sa ato nga email ad bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon pwede gid mabaton ang ginasulat nga mga istorya. Padala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo. Dana kita sa ating Monday edition sa kahapon lamang program. Magasunod na ang inyong mga paborito ng mga dramas. Ito yung Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. See you again tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.